Diyos magapakamay sa tuntanan, mag-aayogin sa madamo ninyo nga balatian. Impormasyon sa ikaayong lawas. Programa na nagbibigay ng tamang kaalaman tungkol sa kalusugan, mga health tips at health information. Alamin mula sa ating mga eksperto na mga alternative medicine doctors na pinangungunahan ni Doc Ramil Uy. Impormasyon sa ikaayong lawas. Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo barato na o epektibo pa. Tungod ang may tisi alkaline vitamin C mulawas active pirmi dili nakakapuyon tungod sa may tisi. Mighty C, ang alkaline ng vitamin C. K5. News FM. K5. News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais parating sa bawat buses na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang kampiyon sa news! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampiyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News
FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Isibon yung oras sa Pilipinas, alas 9:33. Ang oras, ang builog ng iradulong sa inyo sa Kalwansang Klinika DTX 500, the superior antioxidant. Kag builog man nga giradulong sa inyo sa Kalwansang Klinika D3 Bio, the antiviral, antibacterial specialist. Kag subuman giradulong sa inyo sa Kalwansang Mighty C, the alkaline base nga vitamin C, Extend Food Supplement for Men, kag sang Klinika DTX Coffee Mix. Nakakafe ka na, naka-detox ka pa. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one. Ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 Night Watch. K5 Night Watch, programa nga magahatag sang pinakaulihing nga mga balita kag mga hitabo sa tion sang kagabihon. K5 Night Watch. Night Watch, ang inyo tagabantay sa tagsa kagabi. Kag karon ang inyo anchorman kag K5 June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. K5 Night Watch, June Alojado Capulo. K5 Night Watch. K5 Night Watch, June Alojado Capulo. K5 Night Watch.
K5 Night Watch. June Alojado Kapulo Night Watch. Oras na ton mga ka-K5, nakalabor kita sa 38 minutos na kaligad sa alas 9. Sa liwat, mayang gabi na sa inyo tanan, mayang gabi sa bilog nga Western Visayas. Mayang gabi sa ito mga kauturang sa 180 ka mga barangay siningaton syudad sa pito tanan ka mga distrito. Sa mga taga-distrito sang Lapos, Lapasaro, Mandurriao, Mulo, Arevalo City proper. Kag sa aton man tanan nga mga tagpalamati sa 42 ka mga banwa. Kag isa ka component city sa bilog nga probinsya sang Iloilo. Kag sa mga kaiping man nga mga kaprobinsyahanan siningaton pinalanggang probinsya. Sa mga taga-probinsya sang Guimaras, Negros Occidental, Kapisaklan, kag Antique. Sa mga taga-Romblon, Ormoc, kag Masbate. Dakip na sa mga taga-Isla sang Parawan, kag Mindanao, Cebu Island. Kag sa kutob sa marabutan sa ngaton nga pagwaragwag. Sa inyo tanan mga ka-K5, mayong gabi na. Welcome na diri sa aton nga pagpangalagad sa paratuntunan K5 Night Watch. Paginandan mga K5 diri sa aton nga pagpangalagad, liwat kita nga magatalakay na sang pila ka mga dalagko nga mga issues, mga top stories of the day sang balita lokal, nasyonal kag international. Mga mainit-init ka nagabaring nga mga issues nga aton pagatalakayon para sa subong gabi diri sa aton nga pagpangalagad. Sa kinaandang, manginkaupon man naton karon na mga balita na kag information halin sa aton nga mga K5 Patrol reporters. May kang tanan sa ilang nga manatipo na nga mga balita sa sulod sang 24 oras. Upod naton karon sa patrol. Upod naton si K5 Jenny Kauyunan. Sa aton man nga sa aton nga piloto K5 Jason Talaron. Samtang may kaupon naton karon mga pilaman ka mga balita kag information nagikan sa iban paginaton sini nga mga K5 patrol reporters, mga balita ka information na tipon sang ato sini nga mga iban pa nga mga reporters nagikan sa ila sini nga mga tagsa ka mga assignments nagikan sa Iloilo Provincial Capitol. Ngayon kaupon naton karon ang mga balita mga information nagikan na sa kay K5 Alex Escalante. Nga balita naman nagikan sa mga pila ka mga investigative and follow-up reports nagikan kay K5 Kim Kaluyo. Sa kinandan upon naton diri sa Technical Side K5 Andre La Pastura. Sa atong news center upon naton si K5 Sani Punay and K5 Joy Aping. Sa kinandan, ako naman yung K5 June Alojado Kapulo. Welcome gate sa inyo tanan-tanan diri sa aton nga pagpangalagan mga K5. Today is a Sunday, March 2, 2025. Pizza 2 nagali kita subong edisyon, no? Daway lang mabalaan, no? Hindi gato ang bal ko sa inyo. Kitain naman kita dito sa Marso na. Marso na gimanggali, no? Marso 2 na kita subong edisyon dito sa ato sining nga pagpangalagad mga K5. Pila na gid lamang ka adlaw ang nabilin kag mag-abot na ang election time K5 Andre. Wow. O naton lang tawon mga K5. Bulan tawan nyo bala o. Almost 71 days more to go. It's election time na. 61 na lang kadlaw K5 Andre ang nabilin. Eleksyon na, yagay. Daway lang mabalaan mga K5 ha. Daway lang mabalaan. Election time na ang 61 na lang kadlaw ang nabilin.
nagilang nga tiyempo. Ngala ko nga nagamatamat ng mga amigo mo kay 5 Andres ang pang kwan kay daw ka kwan na daw pag matamat na sila pa mikon. Ay kalain. Oh. Ahay. Noon muna kay kada maglibot mo sa barangay subong damo sang pamati kay 5 Andres ang K5 News FM ta. So sa swerte. Gani sa ato sila mga pinalangga nga mga tagparamati sa ato mga kauturan. Ayong gabi sa inyo tanan-tanan. Plastar na sa ato sila nga mga pinalangga nga mga tagparamati sa ato sila nga mga listeners sa K5 Night Watch. May gabi gid sa inyo tanan-tanan sa ato sila mga kauturan nga mga monitor na subong nga gabi labi na sa aton nga mga kauturan nga mga nagapulo pamati nga mga nagapulaw-pulaw pa subong nga gabi ho. Kinatamyaw nato nanay sa maayong gabi ka malipayon nga pagpamati. Ato sila nga mga kauturan nga mga nagamonitor na para sa may sa aton sini mga ka-K5 nga mga kauturan sa subong mga nagabugtaw pa ban. Of course mga tanan-tanan nga mga driver no. Sa tanan-tanan nga mga tricycle drivers, taxi drivers, tanan-tanan nga mga public utility vehicle drivers. Dala na diri mga modernized jeep nga nagamonitor diri sa aton nga pagpangalagad. Subuman natamyaw tama nga ato sini nga mga kauturan nga mga pamati man mga sa mga private vehicle samtang naga-drive sila nga mga sarakyan ga monitor diri sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Ang gabi gid sa inyo sa tanan nga mga security guards nga naga-duty subong nga gabi nagapulaw. Ayong gabi man sa inyo tanan-tanan sa mga teachers kay sa mga estudyante nga nagahiwat nga nagahimo sila sini nga mga tagsa ka mga assignments nga yang mga manunudlo nga nagahimo sila nga mga lesson plan. Ngayong gabi mga call center agents da nga nagamonitor man. Good evening. And of course tanan-tanan nato sini nga mga tagparamati sa ato mga kauturan nagaplastar na sa ato sini nga pagpangalagad sa mga ospital da no sa mga pasyente kag mga nagabantay sa nga pasyente sa mga ospital. Ayong gabi gid mga doktor kag kutob sa mga laputan sining aton nga pagwaragwa. Sa mga kwanda din nato sining mga kanini mga vendors naton ngayong gabi man. Tanan nga mga sidewalk vendors ngayong gabi sa mga nakalain nga mga merkado publiko diri sa aton nga syudad sa Iloilo kag sa iban pa nga mga kabanuhanan. Nga nagamonitor na diri sa aton nga pagpangaragad. Good evening sa inyo tanan. Welcome pagpangalagad naton sa K5 Night Watch. Sa ato sila nga pagpangalagad ano kaya mga dalagko nga mga balita. Well, naon nato nanay karon mga ka-K5 kaon nato ang latest weather report nagikan sa aton nga mga sa ato sila nga local pag-asa. Kung nga makuha nato kung anong latest nga weather report kung wala may ulan-ulan o kung may bagyo o kung wala o kabay pa nga nagapabilin nga init. Mantiga pa dulo naging makita sa summer K5 Andre no. Tagaliman daw daway batia ang kwan K5 Andre no. Ang resulta sang Parao Regatta no. Way kwan na daw hindi na masyado sikat ang Parao Regatta. Kami ko nanong rason. Kay man sang una nga tiyempo mga ka-K5 daw halos gina-coverage inasang tanan-tanan nga makatapos ang media. Tanan nga makatapos ang media sang una naga-cover sinasang parte sa Parao Regatta. Mulihi hinimo nila abi nga ginulo exclusive sa isa ka radio station, ginulo exclusive sa isa ka TV station. Lantawa no natabo ulang mga ka-K5 kag ang ilang Department of Tourism subong diri sa syudad sa Iloilo gaway tupa lawlaw nga kay hindi mayong mga nagauyat sang Department of Tourism nato sa ato sila nga DOT kay tungod nga daway bugat ang mga sinong gauyat sina da subong man. Kaya sa una sa tiyempo mga K5 nga nagauyat sina daw si inang tourism officer Junel Di Vinagracia sang una.
dumayo na da sa guna mo. Madamo sa mga kauturan naton nagauyat sa Department of Tourism sa una si Junel de Vinagracia dumayo ng pansanguna no. Daw nagsikat ang ato sila nga syudad di labi na gid ang mga pila ka mga okasyon diri. Aton nga dinagyang festival daway mantupa mga kakipay kay ang mga nagdalaog ang mga nagwinners ang mga winners bla. Why ito yagi kwando matiko daw way ginpaintra ni Mayor sa Adiwan Festival. Mga kakipay. Ang paraorigata ho kita lang tawa nyo daway lang mabadaw daway gidya daway gid ano no daway kadating ang iniwat nga paraorigata nga rason sini mga K5 ang mga nakakuha na yaman nakainchindi le kag anong sitwasyon sang paraorigata ang mga aral ito sa makili dagat produce nga sa city proper sa syudad daway bla Yan, tara karon diri sa ato siling nga pagpangalagad mga ka-K5 Organic balo kung sino pang mga nagailintra na subong sa Paraw Regatta daway gid kulang sa promosyon mga ka-K5. Samtang sa ato siling nga pagpangalagad ang Wavra Western Visayas Regional Association Athletic Association Meet or Wavra mga ka-K5. Nag-umpisa na ang Western Visayas Regional Athletic Association Meet nga ginhiwat karon dito sa may area sang probinsya kang Antique. Mga karaya, magtataten sa Antique. Ay ang Wivra 2025 mga ka-K5 nag-umpisa na kag sa ato sini nga mga pinalangga nga mga tag para matiti standby kamo kay ang Western Visayas Regional Athletic Association Meet mga ka-K5 nag-start na sang subong adlaw kag sa ato sini nga mga pinalangga nga mga tag para mati sa mga gusto sa may mga ara nga mga membro sa pamilya nga nagpadulong dito agod nga upod sa sining pa-indis-indis mga ka-K5 sa Western Visayas Regional Athletic Association Meet laban-laban mga ka-K5 mapatian ninyo ang coverage live ng atong sining mga K5 reporters na ginasign dito sa may probinsya kang Antique para sa sining pagbukas na, umpisa na nga pagbukas mga ka-K5 sang Western Visayas Regional Athletic Association Meet 2025. Formal na nga nagbukas sa may probinsya kang Antique na sobra 800 ka mga delegasyon sang Team Iloilo nakahanda na sa game proper. Why naka-intrang Negros Occidental. Kay man nga ang Negros Occidental hindi na upod sang lain naman sila nga lain naman sila yang region. Silingon hindi na makaintra ang Negros Occidental, hindi na makaintra sa paghahiwaton nga Western Visayas Regional Athletic Association Meet. Bangod kay ang Negros Occidental mga ka-K5 ang ginhimo na nga bagong region kundi ara na sa Region 18 mga ka-K5 or ginatawag naton nga Negros Island Region. Region 18, layo no? Ang Western Visayas Region 6, mga ka-K5 Region 6 diri sa aton, di ba? Western Visayas sa muning Region 6. Ang Negros tabok lang mga ka-K5 sang tabok lang sang Iloilo, tabok lang sang Western Visayas. Pero sila ara na sa Region 18. Amo ni ang ginatawag naton nga Negros Island Region or NIR. Hindi na sila pwede kapasakop sa aton. Hindi laban-laban hakuton giniya sang Iloilo ang tanan-tanan nga tanan-tanan nga mga medalyon. Ano yung ikasarang sang Kapis kag sang Aklan kag sang Antique man kag sang Gimaras man komparar sa Iloilo man puwerte gini. Sadyani mga ka-K5 suryan tara karon diri sa ato siling nga pagpangalagad kag sa aton nga mga kauturan kuan ka mo gali
Basi gusto nyo makita ang inyong mga paborito ka mga ginaidolo nga mga angkurman diri sa K5 News FM Iloilo. Oh! Sapit sa 4 mga ka-K5 ha. Martes nga adlaw, bulan sang Marso. Martes, sa 4. Ay pagahiwaton mga ka-K5 nga. Karaban. Magapatigayon sang karaban sa maabot nga Marso 4. Agod ini mga ka-K5 nga pasalamat ang K5 News FM Iloilo. Naginhimo ninyo nga numero 1 ang K5 News FM Iloilo sa nagdigad nga survey sa December last quarter mga ka-K5 sang hinhiwat nga Kantar Media Survey. Nagapakita diri nga sa amo nga survey nangin na numero 1 ang K5 News FM Iloilo when it comes to FM band ang paghambalan. So sa FM band mga ka-K5 number 1 ang K5 News FM Iloilo. So sa pangkabilugan ang K5 News FM Iloilo amo ang number 1 sa FM band. Ang sa AM band yati ang number 1 tong Aksyon Radio kag sa pangkabilugan sa overall number 1 mga ka-K5 number 1 ang Aksyon Radio. Sa Media Kantar survey. Pero sa FM band tanan-tanan nga mga FM band mga ka-K5 number 1 ang K5 News FM Iloilo. Hindi ayon. K5 bandre. So bangod sini magapasalamat ang K5 News FM Iloilo pinagi sa pagkaraban sa palibot sa aton nga syudad sa palabuton nga Marso 4. Palibot diri sa palibot sa syudad sa Iloilo ti gusto nyo nga makita ang mga angkurman kagang mga reporters, mga personnel ng K5 News FM Iloilo ti ang anon nyo mga ka-K5 sa palibot sa inyo sila nga tagsa ka mga puruyan kaya magalibot ang tanan-tanan nga mga personnel sa K5 News FM Iloilo galibot diri sa syudad agud sa pagahiwaton nga karaban. Ato sila nga pagpangaragiban pa naton nga mga balita kag information sa aton mga balita nasyonal. Ato sila nga mga headlines sa balita nasyonal. Presidente Marcos wala pa nakadesisyon angot sa impeachment ni Vice President Sara. Yaw, kung nagid lang na ginalagas nyo, kay pa-impeach nyo, way pa kamo kadesisyon, araw-araw na diskarte. Pumatyagan nyo sa amon nga mga pumuluyo, bre, kamango-mango, nagid nga way kay chindi nga. Kamo nagid lang na ginalagas nyo. Nagid lang na ginangan-angan nyo. Mga ka-K5 na kakason sa pagka-Vice Presidente si Vice President Sara Duterte. Bangod kay nagapati kamo nga may naging limbungan niya nga aton nga mga pumuluyo. Ug ato niya way pagka-desisyon araw. Samtang Vice President Sara Duterte naghingyo sa Muslim community sang pagpangamuyo sa ikaayo sang pungsod Pilipinas. Mangamuyo ko ng Muslim community labi na mga taga Mindanao. Samtang Department of Health naka-record sang malapit 7,600 tanan ka mga HFMD cases pumalin sang Enero 1 to Pebrero 22. So, perte. Mga pila ka mga balita ka informasyon, mga headlines. Dili sa ato sila nga pagpangalagad sa K5 Night Watch. Samtang iban pa nga mga balita lokal na tagkaro sa ato sila nga mga reporters. Pamilya sang lalaki nga ginpahayag na hulog sa seawall kag nalumos patay sa banwa sang uton. Kumbinsido ang pamilya nga may ginhiwat o may natabo nga foul play sa sining iyang nga kamatayon. Nga aman ini may posibilidad ginbasihan ang aton ginbasihan ini mga ka-K5 sang pamilya sa hiwat nga resulta o sa resulta sang autopsy ginhimo sang ato sining mga katapo sang ato sining katapo sang suko sang medical legal officer sang ato sining Philippine National Police. Nagapati ang pamilya nga
may posibilidad may ara sang foul play nga natabo sa kamatayon sang biktima nga nahulog sa seawall kag nalumos patay sa may banwasang uton. May ari ni sa mga ka-K5 nga makita sa Facebook ang ining napatay nga kapagsik sang lawas sa sini. Nalabot sina ini sa mga ka-K5 mahiling magsaot gali no. Ka-viral ni sa sang saot ya sa iya sini nga Facebook page o sa iya sini nga Facebook mga ka-K5. Ang ining biktima nga nahulog sa seawall sa din ini sila ang napatay. So kapating pamilya nga may posibilidad nga may aras ang foul play nga natabo bangod sa resulta na sang autopsy sa bangkay sang biktima. Anong resulta sang autopsyaw? Ato nagkaroon nga pag-istoryahan diri sa ato siling nga pagpangaral samtang 26 ka mga individual. Nadakpan nga nagapauwak sa banwasang pabiya. Ay aba. Uwak sila sang manok. 26 sila kabilog. Bawang ta nagkaroon ng dugang nga mga follow-up report ng mga balita nagikan sa aton nga mga reporters. And the DPWH kag Iloilo Provincial Engineers Office nagsapol angot sa tukuron nga government center sa Banwasang Santa Barbara. May pubutangan nga government center sa Banwasang Santa Barbara. Babi nami man. No? Nami. Sulihan taman nagkaroon mga K5 diri sa ato siling nga pagpangaragad. Dirigid lamang sa inyong paborito nga istasyon. Numero 1 nga istasyon, ang K5 News FM Iloilo 88.7. Ayos na! Ay ginatamyaw tanang sa may gabi ang tanan-tanan nga mga pumuruyo sang barangay Fatima Haro. Salamat gid sa pag-akomodar sa amon. Kabay pa. Nagapangamuyo kami. Kabay pa nga wala naman ginsunod ang mga tarpulin kaginpang kakas kaginpang halid sa kilid sang dalan. Ariho sang natabo sa may barangay sa San Jose sa distrito sang Molo Ragay. Ay puwerte na gid mga ka-K5 ang kahisa sang iban. Kada sulod namon sa barangay sang Team Sulong Gugma. Inasunod man sang mga maisaon kag ginapangkakas ang mga tarpulin kay ipanghaboy sa may kilid sang mga pader. Kapag ka mahisaon sa ila kabay pa nga sa may barangay Fatima wala. Kag diri sa may barangay Luna nga sakop sang amon istasyon. Ari kami diri kagaina sa may barangay Luna. Ang kapitan nagapulupong ko kagina. Ulo istorya namon kagin pulo pangamusta, hindi siya magpangamusta, daw haso. Ginadibdib gid nila ang politika kaya ng ilang mga kandidato daw mapierdi na ragay. Ay kalainin. Law. Hindi na kami ni K5 Andre magkomentaryo kay bawal. Oh, kalma. Kag pulo kalma lang anay. Gani ginagamit na namon kag ginapaagi sa pagpangamuyo. Sobra na gamatamat na sila pamikon kag pangutos. Pati ang mga tarpulin sang K5 News FM nga nagabutang sa mga pamalay ginatampukan nila sang ila nga mga tarpulin. May nakita ako dito kagaina K5 Andre. Diri sa may barangay Luna. Aglibot namon di pa sa may barangay Fatima Duwagid ka mga tarpulin sang K5 News FM gintampukan sa mga haso nila.
Kaya totong itsura namon ni K5 Reyes Piha Umalay, ni K5 Ted Francia, ni K5 Enrico Surita, ni K5 Jan Sapio kag akon. Minta po kanila kay dalaga nagkukunsyal sa syudad. Mga haso. Gani dalon talan sa pangamuyo kay kung komentaryuhan mo bawal. Oh, kalma. Kalma. Dala-dalahon talang sa kalma-kalma. Ay, ambot lang mga pikon. Okay. O, gani standby na sa aton nga mga pinalangga nga mga tagpalamati. Ay, mabalik kita dito guys sa ibang pagin nga mga balita ka informasyon ng mga balita nga inyo batan ng builog na nga dulong sa Kalwan sang Klinika DTX 500. Ikaw ba na nagabalatian? Ilabi na kung ano pa nga mga balatian, labi ng kwan ang diabetes, hypertension. Kag iban pagid nga mga balatian. Naragay. Ay, seriously speaking, sa ato sila yung mga pinalangga nga mga tagparamati, mga ka-K5 sa ato makauturan, nagabalatian kabala. Tulad na bisang inang diabetes, hypertension, high blood, kag ibang pagid nga mga balatian katulad sang ilabi na gid ang mga kwan, ang cirrhosis of the liver, ano pagid. Ilabi na gid ang cancer mga ka-K5, no? Actually ang cancer wag gina sang bulong mo. Galing kay pwede naton ini ma-prevent. Kay tungod depende na sa imo sining lifestyle. So kung imo naton healthy lifestyle, plus mag-inom kita sa mga nami nga mga food supplement para sa para mga ka-K5 sa sa pag-prevent sang mga balatian sa aton nga lawas. Kinanglanaw naton nga magamit sini mga ka-K5 sa mga food supplement nga puwerte ka kampiyon. Tulad abi sang sang sining sarcoma cancer. Ang sarcoma cancer mga ka-K5 budlay ni bulngon mo. Pinasahi ni siyang klase sang balatian halos rero kung tumalagsahon malang ni siya ka klase sang balatian pero ang problema kay amo ni siya kuno pinakabudlay ilabi na gid nga budlay bulngon labi na gid kon late stage na. So duwa ka klase sang sarcoma, actually ni may soft tissue sarcoma kag may bone sarcomas, no? Mga 60% sang sarcoma nga nagatubo sa kamot kag tiil, mga ka-K5 pwede man nga 30% sa tiyan kag 10% sa liog or sa ulo. So mga pila ka mga factors nga nagapataas ang risgo sa pagtubo sang sarcoma amo ang history sang radiation therapy, chemical exposure, malawig nga mga paghubag sang parte sang lawas, genetic disorders kag may labi na gid kung may ara kisaw sinatawag nga family history sang cancer. So mga sintomaya sini actually nagasakit imo nga hubaon kag nagahubag imo tiil, kamot, balikawang, likod, tiyan, di magihong nga mga joint kay hinali lang nga pagkabali sang ato sini nga mga tulan labi na kon wala man ini sang karason-rason. So kinanglan na naton ini nga likawan mga ka-K5 ang sarcoma kag iban pa nga mga size sang mga cancer. Klinika DTX 500 na kag ma-TC kada adlaw ay puno ini sang anti-carcinogenic properties. Mga ka-K5 ang DTX 500 agod nga punggan ang pagtubo sa mga nagabukol-bukol sa lawas naton. Mataas man kamasaligan ng potency sang flavonoids kag polyphenols. Kalin sa DSO kon sugar cane extract. Mga ka-K5 sang DTX 500 batok sa pagdevelop sang cancer. Ang MyTC naman mga ka-K5 amo ni siya ang sa ka-alkaline nga vitamin C, ang kampiyon nga immune system mediator nga nagapakusog sa aton nga immune system capabilities agod nga patyon ang mga naguba nga mga selula sang lawas naton pinaagi sa apoptosis bago pa man nga magmutate ini kag mangin kanseros. So kinanglano naton nga tingnan naton kinanglano pa nga maghulat pa nga magtubo ang mga bukol-bukol sa lawas naton nga naga-cause sang cancer. Proteksyonan naton ang aton kaugalingon. Klinika DTX 500 kag MyTC adlaw-adlaw naton nga pagaimnon. No? The Power Duo. Be protected from diseases. Take the Power Duo of Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Amo ang Klinika DTX 500 kag MyTC adlaw-adlaw mga ka-K5. Ang Klinika DTX 500 kag MyTC
Mabakal ninyo sa tanan nga mga butika malapit sa inyong lugar. Kag pwede kamo makabakal sa tanan nga mga klinika de alternatibo, medisina and wellness center ni Doc Ramil Oy. Ini makita, of course, sa Pasay City, ara dira mga ka-K5 sa may Salvation Street, corner A Pani Street, barangay, poblasyon, Pasay City. May libre na sila dira nga konsultasyon mga ka-K5 sa mga gusto nga magpa-check up dira, no? May libre nga check up dira. And dira man sa may Cosmart sa Banwas ng Kalinog, pwede man kamo makabakal dira sa Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center. Sang Power Duo mga ka-K5 sang Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center. Nga mo ang Klinika DTX 500 kag Mighty C mga ka-K5. Dito naman sa may Banwas ng Miagao, pwede kamo makabakal sa may Orbe Street, Barangay Baybay Norte. Sa Kopinisang Banwas ng Miagao mga ka-K5, no? Dira na sa may hindi ka mo da makabakal na sa may Barangay Baybay Norte, lapit na sa may Merkado Publiko sang Banwas sang Miagao. Kag diri naman sa Iloilo City, diri ka mo kadto mga ka-K5 sa may kilid sang Robinson na Harobla. Diri sa may dalan sang Ilopes, ilabi na gid diri sa may Centro Birch sa International College. Mga ka-K5, pwede ka mo diri makabakal, no? Ari diri ang Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Oy. Ano pa ginahulat nyo? Proteksyonan ang aton kaugalingon DTX kag Mighty, DTX 500 kag Mighty C. Adlaw-adlaw naton nga pagaimnon. Ang aton nga oras alas 10:09. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Pagtilaw sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbutaw, at yung lang nga panundumon, may Ginoo sa gihapon. Pagina ng mga luha, ibatan ng problema, magkamon kag maglubog sa bagong nga paglaong. Wala sang laya ay bisan nanuman kabudlay, wala sang laya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa Wilipiyado ako ni Dr. Mili. Before ko na Mexico, almost a decade ago, dahil sakto ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil ko na-achieve sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa akin was ang trust and confidence of the CEO sa akin. Budlay, magkabila sa tao na
nagsabi ko sa ako. Paghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magpagalang sa laban. Yes, wala pa yan. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayuhan na sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anong magkabudlay. Wala sang baya ay bisan anong magkadugay. Sa naaman ni Timon, ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manunay Manil. Halos 4 katuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nicole. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani, sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dapong na desisyon ang pagbalhin sa Digital Media Center. Apan, nagpasanod ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadalaglan, naging panganguyuan ko. Salamat gid Dr. Miloy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalaglan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sa pila ka tuig. Pabudlay, kalipay, at mga hamili kahandurawan. Kita, padayon nga mag-augpong, bangod wala sa bayaay, bisan, anuman na Handa magpalangga, serbisyo hindi magula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-ibong sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months gin-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kan K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay.
Wala sang layaay, bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay, bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Miluoy. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa atong mahal nga makaako, and that instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Miluoy. Rako nga mga lessons nga akon na natun-an kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Miluoy. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, may luhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team, no, sang K5 News FM Bacolod. Numpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko gid, no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Miluoy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang, no. Kailan binagidang maglakat sa abroad, why ko gina-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss nga si Dr. Miluoy, tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya ara ng mga dalaguan ng mga estasyon, pero nahimo na naton hindi lang tungod sa akon patungod sa mga kopdanan ko nga nagbaka-baka kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous, so I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maobra para sa estasyon, para sa network, and I will always be here to help my network nga mag-grow pagid kag mag-prosper pagid ang mga highway. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Kabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangaragad. Oras naton karon nakalabor kita sa 21 minutos na ang nakaligad sa alas 10. Kini matiro ni check nato ang latest weather report. Ikan sa ato sining lokal Pag-asa. Ay baluon nato ng ang latest nga sitwasyon. Latest weather report sa ato sining bilog, no, sa Pilipinas, diri sa may Western Visayas. Upod naton mga ka-K5 ang latest nga weather report po sa kay Engineer Rolly Cuenca sang local Pag-asa. Engineer Rolly Cuenca sa latest nga weather report. Good evening, go ahead. Yes sir, mayang gabi sir, kag sa aton man nga mga tagpalamati. Amo naton latest with update sa subong adlaw, March 2, year 2025. Sa karon easterlies ang nag-epekto sa bilog nga pungsod diri sa aton sa Western Visayas, lauman naton no, generally maayoton panahon. Mga posibilidad ng katasag gyapon sa mga isolated nga mga pagranulan, pagpangilat panag-uob dala sining easterlies. Mahina tudtog kasarangan naton nga hangin gikan na sidlangan paaminhan na sidlangan, ug magadala ini sila sa nga makanay tudtog kasarangan nga mga pagbalod sa aton kadagatan. Para sa aton forecast range of temperature, yara kita sa 25 to 32 degrees Celsius ang aton adlaw. Nagtunod dala sa is kag magabotlak kini siya alas 6:03 buwas sa aga. Hanggang natin latest weather update rin di sa Ililo Pag-asa, Rolly Cuenca. Salamat kid, Engineer Rolly Cuenca. K5 News FM. Kampiyon Report.
batihan ang latest weather report nagikan sa aton nga local pag-asa with Engineer Role Cuenca sa sitwasyon kag sa nga ato sini nga panahon. Daw kwan man ano. Kaway man gali sang weather disturbance sa K5 Bandre no. Very good no. Salamat kita nga at least matamat naman kita bi paabot sa chimpo sang itatawag naton Black K5 Bandre nga kwan nga ining summer. So palapit sa summer ang aton sini mga ka-K5 no sa bulan sang Abril magkwana ti pag-abot ni sang Abril gali may kwan na to may Semana Santa na tagali para abuto ng Semana Santa mga ka-K5 oh. Gani sa to sini nga mga pinalangga nga mga tagparamati ha ba pag kwan ka bang matamat mo pamalandong ay ragay kalain. Be pa si platan tanay biaton nga mga followers be kan sino nga to sini nga mga followers nga naga-monitor na diri sa to sini nga pagpangalagad be aber sa kay Novian Bahadi da, good evening Sir John, good evening man kay Joshua Haka, mayong gabi man kay Wilbert Libuna, Idol John, good evening kay Marbor Ka, good evening man kay Arman Bako Guay, mayong gabi mga ka-K5 Sir John, kay Dina Rabina, good evening Richard S. Pistanyo, good evening Idol John Kapulot, number 1 para City Councilor sang syudad sang Iloilo, Team Sulunggugma Mangibabaw. Thank you. Sa kay Dina Rubina, hello. Joshua Haka, hello man. Kaki 5 Joshua. Dira sa Mayroa City, mayang gabi. Kay Lona Mundido, good evening sa mga kaki 5 listening and watching from Hong Kong. Keep safe always and God bless. Sambal ni Lona Mundido. Kay Novian Bahadi da, thank you for the heart ko. Gugma Mangibabaw, Merle Bustilio, good evening. Blair Matoliano, mayang gabi. Councilor John, siling sang pasahero ko kaina, halin sa parula to Maria Cristina Haro, sulod ka sa top 10. Baw, dumayo Thank you. Sa kay Ruben Brillantes da, Idol John, good evening. Nagamonitor kami diri sa Kabatuan sa Gaob. Okay? May gabi na sa mga taga-Gaob Kabatuan, sa kay Dani Jumides B. Agkapulo, good evening. Balanza Karanoy RJ, good evening. Okay. Sa kay Arporas Cardinal, sa niya kampiyon gid K5 John, number 1 ang 88.7 K5 News FM Iloilo. Mayang gabi lang. Sa kay Hudlo Montana, mayang gabi Sir John, Idol John Kapulot, good evening man. Coffee kita sang DTX Coffee Mix, samtang nagapamunit Sir Idol John Kapulot. Namin niya nagapamunit ka, nagakapi-kapi ka pa balaw ka namiton. Ayos. Sa kay Ging Panagiton da, mayang gabi Nubian Bahadi, perting kadlaw ni Nubian Bahadi ba. Sa kay Roy P. Fama, mayang gabi Idol John, good evening kagawad. Dira sa mga taga Sambag Haro. Kay Richard S. Pistanyo, good evening man. Kay Kalumno Hazel, good evening Sir John, watching from Hong Kong. Los Viminda Olarte Belleza, good evening. Sa kay Nir Kausing, good evening Langda gali sa mga taga-barangay Bacolod, Leon, Idol good evening man. Then Fatahala, mayang gabi, watching from Uton. Pagrit dayon sa kay Lisel Sotasio sang Burot New Lucena, radyo ang ila nga ginapamatian permi dira sa Silaga Pamati. Na mayang gabi da sa mga taga New Lucena. Ginatamyaman sang happy birthday ika 62nd 62 years old na no, sa kay Bill Bell Burgos, sang Bita Norte Oton, halin kay Nin Fatahala. Kay Hudlo Montana, mayang gabi. Emma Castro Kabilan, good evening. Kay Richel Rojo, good evening man. Franklin Oy Espinosa, good evening. Suseth Quijano, mayang gabi man. Kay Fatima Macero, good evening Idol John Kapulot, God bless. Sa kay Romeli Buon Bunda, Idol John, may number 1 City Councilor Iloilo City, ang masunod nga radyo
man magapungko sa konsiho sang syudad sang Iloilo. Idol, mangayo ko imo nga sticker. Idol, itapik ko sa akon nga motor. Watching you live from Barangay Rima Rizal. Please greet my lolo and lola nga si Eddie Libuon kag nanay Ita Libuon from Barangay Rima Rizal. Okay? Kung makapahimo ko sticker, kay naubusan ko sticker, way na ko sticker. Way pa ko budget inog pahimo sang sticker. Mapahimo ko galing kun may ara naman, no? Sakay Nico Condes. Good evening, sir. Taga Santo Niño Norte, Arevalo, Iloilo City. May gabi man. Kay Arlene Celeste. Shout out, idol. From Watch Wilcon Guard. Sina sa security guard Sina gid man ang apelyido kon mga guardian ni sang Wilcon Guard Sina gid man garo ni, no? Security guard Asumbra kag security guard Kabyo. Okay? So may gabi na sa mga security forces naton sang Wilcon kapamate. Kapyon. Sige, sa ato sila nga pagpangalagad mga ka-K5. This time, i-check naton ang situational report. Nagikan sa ato sila nga patrol. Upod sa kay ka-K5 Jenny Kauyunan. Hidlaw-hidlaw kay K5 Jenny ba? Subong nagligan nga Domingo. Way gali ko ka program liga Domingo, no? Itingalam akong nahidlaw ko kay K5 Jenny. Kay liga gali nga Domingo. Way gali ko ka program. Subong naman gali kami makita ay sini. So abe. Testingan naton mga ka-K5. Kamustahon tang palibot sang syudad sang Iloilo. Samtang gamatamat na nagob ang kagabihon. Today is the time now is 30 minutes after 10 o'clock in the evening. Kung testing man ta English, yan ginahikayan kita nga daan hindi takbalo mag-English. Balantang nga daan nga siya, mano na sa City Council, hindi man nakbalo mag-English. Gali pa namin gali ni English ya kunara ka sa City Council araw-araw. Mas nami gani Mas nami gani nga kinarahia mag-session dapat makinarahia de kung maghiligay nun kay para maintindihan kisang tanan, di ba? Very check naton ang sitwasyon sa palibot sang syudado. Upod naton karon ato sila nga patrol with ka-K5 Jenny Kauyunan sa latest nga sitwasyon sa palibot sang syudad. Kamustahon tabi si K5 Jenny be? K5 Jenny sa situation report, standby. K5 News FM Kampiyon Report. K5 John, mayong gabi. Mayong gabi K5 Jenny, I miss you. I miss you too. Ano na lang ni man, isa kita ka estasyon nga ginaubrahan nga hindi kita makitaay nga duha yaman. Domingo lang man taga-dungan ay. Absent ka pa kang Domingo. Gani, absent pa ko sang Domingo. Bauti. Hindi nagpabalo. Nag-out of town, abi ko, may importante itong karatuan, out of town mong. Sige lang ang importante, subong of the night kita, pero wala makita ay sa telepono naman nga kahanginan na taga bati ay pero wag kita nga duha ka kita ay paano kita sini makahag ang kiss imo man ba? Ano? LDR lang tanay. Sige, LDR lang anay. Hindi lang tanay makita ay sa telebisyon sa Facebook ko. Kamusta ang palibot sa syudad sa Subong K5 Jenny? So far, so good man ka K5 June, no? Time check, 10:33 na ka K5 June. Ang mga plaza naton, ang dalano natin sa K5 June, tama na katawhay Subong K5 June. Saka na lang ang mga nagalagaw-lagaw sa K5 June. Tapos,
ang syempre ang usually makita natin subong ang tricycle na lang ni K5 June, wala nagawa sa mga di pang pasahero nga jeep K5 June. Siguro ang mga nagalakat yung nakita natin sa K5 June, mga call centers in the K5 June, or ang mga kilala natin ng mga graveyard shift ba na K5 June, pareho sa aton, pareho sa imo, security guard, call center, kagaiban pa ka K5 June. Kung in terms of sa aton kahawaan naman sa K5 June, no, on our observation, daw madulong-dulong K5 June ang aton kahawaan. Abi natin nga ginamato pa ang ulan, pero so far K5 June wala man. So diri kita nga ron nagausoy sa danon sang distrito sang La Paz K5 June. Diri kita sa may La Paz Plaza no Libot. So far wala naman sa K5 June. Natawhay do pumatsagan tagani do kaagahon bra K5 June kay wala ka gid mi makita agawang mga nagalatasakat o mga nagalagaw even sa K5 June nga Lunes naman buwas may obra, gabi naman kay 5 June na palahuay. Siguro ang iba din kapoy man kay 5 June sa Paraurigata, kaya na kay 5 June, ang highlight lang sa Paraurigata dito sa may distrito sa Arevalo kay 5 June. So at least daw medyo trutawhay na samtang matamat na nagaw mga gagabihon ta. Mga salakyan nga di pasahero na may mga bilin-bilin pa man nga nagabiyahe, nagalibot-libot sa syudad ta. Ang jeep kay 5 June, ilisipo na lang, kaya na do mga tigduhat, tatlo na lang kay 5 June. Ang mga damo subong tricycle kay 5 June, kaya syempre kung wala ang jeep, tricycle ang nagabulos. Ang mga makita natin, mga private vehicles na lang balang kay 5 June ang nagalibot-libot sa karon diri sa Medalanon sa distrito sa La Paz kay 5 June. Tanglaabi ang aton nga kalangitan. Kamusta habi nano may mga bituon kag bulan kag wala sang patimaan nga magatulo ang mabunok nga ulan. Subong kay 5 June ginatangla naton ang kalangitan, makita naton diri no nga tam-an kalaka ang mga bituon sa kalangitan kay 5 June. Wala man gani nagpakita ang bulan kay 5 June. Makita naton di tabunan sang mga clouds bala ka kay 5 June, si indikasyon ini nga may chance nga magpupa ang ulan sooner or dugay-dugay kay 5 June. Baw. Kuna mo daw nagaguom-guom ang ibabaw sa kalangitan ta subong? Yes, kay 5 June, no? Malaka ang bituon na magainanda. Kung malaka ang bituon sa langit, makita natin na madamol ang panganod, most likely matupagid ang mamunog or ang ulan kay 5 June. Baw kabay pa nga, kabay pa nga, kung sa bagay, ining ulan-ulan pabor man ni sa aton mong kay nga, para nga at least hindi natayawan pamunyag sa mga tanom ta. Importante ang ulan, hindi lang taman kabasko, giblang nga magbaha naman sa aton, blay kay basi mag-anaw diri sa aton lang daan nga ang ato sila nga syudad na dalman gidya kon lantaw nato ng bukid to mataas mga kabukiran ta kita yari pinakadalom di sa syudad mong dinari mag-us-us blang tubig bla pakadto na sa aton di. Di amo na kasi 5 June way man si report nga may bagyabi may kung aka-apekto man sa buong 5 June ang share line ni bala kasi 5 June. Pero kung tanglaon mo sa langit kasi 5 June tama ka ano ni bala kahawan, do ka, ano man kay 5 June do ka tawhay or, ano ba, paano i-describe ko kay 5 June nga, kung may chance man nga magulan, nubo lang man kay 5 June, kag malakaagid siya ang bituon, kag wala sa bulan sa bunga gabi kay 5 June. Okay, ate, mayo gida. Kamusta ang palibot sa syudad naton subong nano? May mga presensya sa mga kapulisan naton nga kwan? Nga nagalibot-libot sa atong syudad, naga-conduct sang checkpoint or nagalibot-libot abi nga mga patrol cars naton kay 5 Jenny. Actually kasi 5 June bago lang no may naglabay sa aton nga duha na patrol car kay 5 June naga-roving sila. Dito kay na sa may La Paz Plaza, sa may Haro Plaza may mga naka-standby man dito kay 5 June nga mga pulis. Nagalibot-libot man kay 5 June. In terms of checkpoint kay 5 June, do wala kita may nakita nga may nagakaddak
isang checkpoint diri sa Iloilo City. Probably ang checkpoint kay 5 June sa mga entrances ni Black kay 5 June pasulod sa syudad. May checkpoint kita nga makita kay 5 June dira sa may somewhere Black kay 5 June sa antes magtagbak. Tagbakaron na may checkpoint din ang K5 June. Tagsiban nga mga probinsya K5 June kay subong daan, do mandatory na nga magkandak ka K5 June sa checkpoint kasunod man sa pagsugod sa campaign period sa election season subong 2025 sa K5 June. Pero kung police visibility man sa K5 June, makita naton nga taga-roving nga aton nga kapulisan, may mga naka-standby sa mga plazas mula ka K5 June given nga pila ka mga aksesod nga mga insidente ang natabo di ba ka K5 June kaga amo na naka-high alert ang aton nga mga kapulisan sa K5 June, especially sa mga minors di ba ka K5 June kito rampant ang mga incident involving aton nga mga minors sa K5 June. Nan amo na ang problema naton kay inang bisan tungang gabi na kun kaysa mga kabataan way ginapangsita sa mga barangay nga nagagwa pa nga supposedly hindi na dapat makalibot-libot, hindi na pwede nga makalagaw pa ang mga minors sa ilabi ko maglampas na alas 10. Bangod kay may ara kita sinatawag naton nga inang curfew for minors K5 Jenny. Mugid ka K5 June no, ang nakabutang sa ordinansa dapat alas 10 ang mga kabataan ng mga minors dapat sa sulod na wala na nagalagaw-lagaw bala kay 5 June kung magakpan i-turn over sa CSWDO kag ang may salabto ng ginikanan kay 5 June. Matanda ito kay 5 June na nag-raise isang concern ang at nakapulisan as well as ang Iloilo City Council kaya nagataas na case ng child in conflict with the law. May mga reports kay 5 June nga do amat-amat naman ni bala ang problema sa gang ni Black K5 June, ang mga gang ni Black K5 June. Doon nagatuhaw naman ang mga grupo sang kabataan nga nag-create wala sang gabo K5 June. Kumbaga sa lipot ng istorya, doon ginagapang garit-garit naman K5 June. Ang sang una nga time sang Chimpon, Tatay Digong siya pang presidente, daw laka ka na makita sin sa mga kabataan nga nagapasaway mo. Daw halos temprano pa pagpahuni mo sang una sang simboryo nga alas 10 na sang gabi para nago na niyang mga kabataan sa ilang mga balay kay bala nila nga may curfew for minors pero subong nga daw sa wala lang sa mga kabataan bot silingon nga dipindi guro nagyapon sa pagpaimplementar sang ato sini nga mga public officials sang kasuguan kag ang ila sinisiguro nga pagrespeto sa kwano sa mga lideres naton bla kag may ara pagid nga katahap bla kay siyempre sa una nga tiyempo malabayan ka lang sa una sa mga dalanon diri sa syudad nga pamatanon ka kung minor ka kag wala ka man sa upod nga mga dalagko no labalaban kung hindi ka mabakulan sang ikog pagi mabakulan sang baseball bat, matiruhan kayo sa mga airsoft mo. Ano nga nga kay June do kung makita nato no damo hamba sa mga kasigulangan nga subong nga henerasyon kay June ang mga kabataan to isog na sa mga ginikanan. Kung baga kay June do nagasalig na bala sila nga balaan nila to mig ginaparami nila kay June nga kung sakiton mo sila iras nila nga ala ipa-DSW sa couch, child abuse dyan. Muna bala ka kay 5 June, nga unlike sa aton, kauna ka kay 5 June, magpuwa lang na isang paha, si nanay ta, si tatay ta, nagkakurog ito dayon na kay 5 June, nagadayon sa napanago, subong yung kay 5 June, ang mga bata, ay nagidakulba sa ilang mga ginikanan or sa mga katigulangan, bala ka kay 5 June. Gani, no? So, kuha na ni, dapat ang mga ginikanan actually amo ni pinakauna gid nga mangin responsable sa ilang mga kabataan ang aton nga mga otoridad ya kag ang aton nga mga barangay official sunod lang kun tani nimo no amo ang ikaduha nga magdisiplina sini dapat ang ginikanan gid pero mayara kung kay sabi nga mga ginikanan nga pawala man bisan tungang gabi na gani mga tagalas 11 na sang gabi ang mga ginikanan way kapangita sa kabataan nila kung di nagkaladto labi na mga minors kay 5 Jenny.
Amo gina K5 June, no? Amo na gani ang hambal nga discipline always starts in home gid bala ka K5 June. Dira gid nag-umpisa ang tanan-tanan sa sulod sang balay. Amo na ka K5 June na diri sa Iloilo City kung sa pagkabalo naton nga once ang bata mo minor de edad kag na involved sa any nga gamos, sa any nga krimen, may salabton ang ginikanan sa K5 June. Kay ba naton dako ni ang responsibility or dako ni ang role sa ginikanan sa pagahon pala sa kabataan nga tudloan sang maayong pamatasan si K5 June, tudloan sang insakto, tudloan sang hindi insakto bala ka K5 June si amuna sa mga ginikanan sakto man ka K5 June no nga syempre especially subong ka K5 June nga tama man kataas ang cases of teenage pregnancy bala ka K5 June at the age of 16, 17, 18 ka K5 June may mga bata na bala ka K5 June ang paminsa K5 June, no, ang edad ng bata mo o 15 ka pa lang, 16, 17, nagbusong ka natin. Kumbaga, ay ka pa bala ka K5 June, nakabot sa point nga do damo ka na sang inugtudlo man sa bata mo. Kaya ikaw mismo, tuludloan pa man ka K5 June. Pero sila nag-start ang problema ka K5 June. Ang lain pag mo niya ay kay may mga ginikanan, iya kung kaisa ginapakita pa sa mga kabataan nga nagahiligop syabo ang mga buwisit nila. Damo sa mga ginikanan kung kaisa nga makita naton. Amo ni ang ginahalinan sang kwan sang pagrebilde sa mga kabataan, mga minors. Kita nila ila ginikanan, mag-asawa, mga kakifay ginapangdakop sa illegal drug. Ang mag-asawa nakita sa mga kabataan nga gahiligop. Pati kabataan kung kaisa nga kadalahig pa. Damo ni amo ni ang iban nga kung kaisa nga mga kabataan ta nangin salawayon sa sosyudad. K5 Jenny. Amo actually K5 June ang hamba nila kung ano ang ginasunod lang man sa K5 June sang bata o sang kabataan ang ginaobra sang ilang ginikanan sa K5 June. For example, mahamba na nga si nanay ko gani kapanigarilyo. Ako man kay okay lang. Doon mo na bala ka K5 June. Amo na dapat sa mga parents sila bala ka K5 June nga dapat maging role model kita sa kabataan naton. Kung ano ruyag naton nga magdako ang aton nga kabataan, dapat amo man nang ipakita naton sa ilang K5 June. Okay. Dapat ni panglagayan sila ba may lang gani kay kada adlaw ginapang-remind na malang ni sila mong galing kay ang problema sindiri kung kaisa ang ginikanan gapawala man no tiya mo na nga may isa aton nga ordinansa actually sa curfew for minors nakapagkit inadira nga ang kung sino ang madakpan nga mga kabataan o kung mga minors nga nagalagaw pa kag nagahimo sang hindi maayo sa tion sa kagabihon. Ang mga ginikanan ang may-ari man nga sa labton kag dapat yan pasakaan kaso di mga ginikanan mo K5 Jenny. Amo gid K5 June actually amo gina K5 June ang plano sang city na once gani madakpan ang minor ang may salabton sa lagi ka K5 June ang kabataan or ang ginikanan K5 June. Okay. Ayos, sige. Sige, K5 June, ini nga balitaan ka doon sa inyo sa GTX Coffee Mix, nakakapigan na nakadetox ka pa. So, di K5 Ray Espeja, umalay nga pala nga ginang Banuas sang Pototan. Upod sa Patros, K5 Jason Talaro, nako naman ang inyo alagad K5 Jenny, kaulinan para sa kampiyon na balita, Servisyo Publiko, sa Lingawan sa Iloilo, K5 News FM. K5 News FM, Kampiyon Report. Ayos, so mga ka-K5, so may mga proposisyon namin siguro i-propose naton nga ibalik sa eskwelahan kag himuon nga mandatory. Da may ara nga mga gina-propose sa K5 Andre mong nga daw ginapamulsuhan ang ato sini nga mga pumuruyo nga nami siguro mga ka-K5 idala sa curriculum sang mga estudyante ilabi na sa elementary kag high school nga dapat mandatory mga ka-K5 nga itudlo sa mga kabataan halin sa elementary pagkadto sa high school mga ka-K5 ang Biblia. Dapat may Bible study ang mga kabataan halin sa elementary pagkadto sa high school siguro. Kay da pamatyagan ko do mga kabataan subong ang ginapatihan nila nga Diyos-Diyos yung mga ka-K5 kung kaisa. Amo pa ang mga karakter sa email.
O hindi ba? Kabalo mo sila, gahambal mo sila nga may Ginoo, kabalo mo sila nga may ara, nga may Diyos. Pero mga ka-K5, ang pagpati masyado kahapaw. Testingin nyo lantaw kagkadto sa mga simbahan, mga ka-K5, K5 Andre. Testingi kadto sa simbahan, ha? Kadto ka sa simbahan. Testingi kadto sa simbahan kada Domingo. No, ila binigay kung kada Domingo, kundi tiyempo na nga magkadto ka sa simbahan, masimba kita. Testingin nyo kadto sa simbahan, mga ka-K5. Kaya ang makita nimo nga mga personal or mga personalidad nga nagakadto sa simbahan, puro na tanan mga tigulang. Hindi talagsa sa Malaka ikaw makakita sang nagasulod sa simbahan nga mga kabataan, mga pamatanon, mga ka-K5. Ang ara na lang subong nga crowd nga makita sa simbahan, lunsay na lang mga ka-K5, mga katigulangan naton, mga malam. Amo nagidlang nang halos makita naton, may makita nga mga kabataan dire, amo ni sila ang mga nagaserbi sa simbahan. Mga ka-K5, no? Mga sakristan, mga nagaserbi dira nga mga kabataan. Pero kung sila nga matuod-tuod nga manog simba nga mga kabataan, testingin nyo kadto. Ako sang una, mga ka-K5, gaedad pa lang kita mga tagdimak tuig, anong tuig? Kada simba sang una sang akong ginikanan, labi ng akong nga iloy. Upod man kutong simba man, mga ka-K5. Sang una sang bata pa ko daw halos. Kada maglakat sang una ginikanan ko simbahan, kay ingos kung mag-upod. Pero subong niya mga ka-K5, testingin nyo kadto sa mga simbahan. May ara nga mga kabataan nga nagaupod sa simbahan, kung dala sila ni lula nila. Manog toy-toy kay lula. Pero kung sila nga nagahungod, nga nagakadto simbahan, nga magsimba, lantawan nyo ang crowd sa kada simbahan. May posibilidad ayhan nga may kakulangan man ang ato sining nga simbahan para sa pagpalapnag sang pulong sang Ginoo. Mga ka-K5, para nga mga kabataan, amat-amat naton pabalik ni Uldo, kung mo pamatian, maara man sila. May gapati man sila nga may Ginoo ang kalibutan, gapati man sila nga may Diyos ang kalibutan. Problema mga ka-K5 kay masyado kahapaw sang pagpati. Sa malipot nga sugilanon, okay lang na. Nga daw aral na ba daw gahambal lang nga may Diyos ang kalibutan, ara si Ginoong Jesucristo. Gapati man na sila. Pero ang gasunod sa pinsan niya, ara man na sa. Da lang sa. No? Da lang sa. Ara lang sa. Inang wala-bala sa ginatawag nga seryoso nga nga ginadibdib, ginasunod sa balatyagon. Nga may Ginoo ang kalibutan. Kaya ang Ginoo nga ini dapat kahadlukan naton. Hindi ba? Dapat kahadlukan naton ang Ginoo kay man siya lang ang nakahibalo kag kita ang aton nga mga ginahulag nga nakita ang aton mga ginahulag nga mga kalainan, mga ka-K5, no? Kabalo kita nga ining mga kabataan nga mga minors ni mga kabataan mga teenagers. Balaan man naton nga nagapati sila nga may Ginoo ang kalibutan. Kilala man nila si Ginoong Jesucristo, hindi ba? Pero ang sa pinsan nila nga muna bla, sige dra ka lang may Ginoo ta pero okay ka lang da, bro, dra ka lang bro ha. Pero siling abi nga gina seryoso nga mahambal nga ti magimo kita katuntuhan gabaan kita sing Ginoo daw ay guro. Mga ka-K5. Hindi ba? Dao mo nang sitwasyon nga nakita naton na panilagan naton sa mga pamatanon subong. That's why amo ini ang dapat siguro mayo siguro ihimuon naton nga mandatory nga ibutang sa curriculum, ibutang mga ka-K5 nga ang mga kabataan butangan sang subject, isa ka subject mga ka-K5, parte gid lamang sa Biblia, parte mga ka-K5 sa kasaysayan sang aton kalibutan, ilabi na mga ka-K5 parte sa Biblia, parte sa Ginoo. Para nga mabalaan sa mga kabataan masulod sa ilang nga utok kag tagipusoon, no? Kung ano kaimportante nga mangin mahinadlokon kita sa Ginoo. Nga mangin mahinadlokon kita sa mahal nga Dios. Kay kun ang mga kabataan nga ining mga minors nga kun nangin mahinadlokon ini sa Ginoo, nagapate sang ginatawag mga kabanan. No? Nga
gaba nagapati nga kung maghimo sila sang katuntuhan, ini sila ang pagahukman sang Ginoo, mahadlok sa Ginoo mga ka-K5. Laban-laban, wala sang amo sining nakatabo. Bulubarkada, ganggang, grupo-grupo. Mga ka-K5, kag maghimo sang katuntuhan. Kung nagapati sila nga may Ginoo ang kalibutan, di maghimo siniya. Di ba na? Mayo siguro imo nato niya muna himuon nga mandatory sa eskwelahan ang Bible study. Ang pagbasa sang Biblia. Kag pag-intindi sa kung ano mga ka-K5 ang nakapagkit sa balaan nga kasulatan. Sa ato sini nga mga Biblia mga ka-K5 para nga ang mga kabataan naton mabutangan na maluot sa sang tarong. Mabutang sang tarong kang foundation. Ang ila dapat nga foundation sa pagtuon, may pagdako sila nga may kahadlok sa mahal nga Ginoo. Ang mga dapat siguro imuon tayo, no? Kaya dawai na gid. Napamatyagan ko na sa wala na sila. Ako nagapati sa pagpanilag ta ha. Nagapati kita nga nagapati man sila nga may Ginoo ang kalibutan. Balaan man nila gapati man sila sa kay Ginoong Jesucristo, hindi bla? Pero amo na gani daw pasapayan. Gambal bla nga Ginoo ara ka lang da ha. Sige dra ka lang siling abi nga gahambal nga kada hulag ya hindi ko ni pahimuon kay base kigan ko sang Dios. Daway na takabati sina sa ngamon siguro sa mga kabataan subong. Hindi ko ni paghimuon kay base kon makita ko sang mahal nga Ginoo bla ba si makita ako di kag akigan niya ko. Why gasulo sa pinsarya ang gasulo sa pinsarya niya bahala na da sila niya. Himuon ko ni why man sa may makakita nga pulis sakon na. Why man sa may makakita sakon nga mga otoridad himuon ko ni bla. Pero kun mahinadukon ka sa Ginoo, may foundation ng imo nga pagdako. Halin sang bata ka pa may foundation ikaw hasta magdako ngang imo sining kabuhi nangin malapit sa Ginoo, mga ka-K5. Paghana mo pala nga maghimo sang malain, ma-atras ka anay, ma-post ka anay, no? Kag magpundo ka maghambal nga ano man. Sala ini. Base buhin ni sa puntos ko to sa babaw. Hindi bla mo na. Maka-post ka anay bla. Kag magkapaminsar kung bala himuon mo ini o kung hindi. Kay nagapangibabaw sa imo balatyagon nga nahadlok ka nga may Dios ang kalibutan. Ang mga kabataan kabalo sila nga may Dios ang kalibutan, pero why sila nahadlok? Amo nang matutuod nga sitwasyon subong. Mga ka-K5. Namis group ang may group ano man mawali na lang guro ano man hindi lang guro ko maglagan kunsyal mapastor lang guro. Ayos to galit hindi lang. Pwede magaling nga magkunsyal ko, pwede gilihimuan isang mga pwede naton gamiton galing ato sila nga poder bilang kunsyal para sa pag-rehab sang mga kabataan, no? Pwede kita makapahimo sang mga sa mga gamay nga mga kapilya sa mga kabarangayan. I-propose na guri mo ano ordinansa. Kaya kada aga mga kabataan to dito sa kapilya ho pang butangan ta mga pastor daw. Kag ipa-Bible study, i-mandatory nga may Bible study. Mo ano ordinansa mga ka-K5 may guro mo ni mo no? Pwede. Aba? Hindi bala? Sa ato sila nga pagpangalagad mga ka-K5, iban pagid nga mga balita kag informasyon, italakayon naton karon dugay ha. Abi sa aton nga makauturan abi, anong pamangkot ko mo niyo? Pabor bala kamo? Ngay moon nga mandatory ang Bible study sa elementary, labi nagi sa elementary, bisan sa elementary na lang Okay, 500 no? Bisan sa elementary na lang ibutang no? Idugang sa subject sa mga kabataan ang Bible study mga ka-K5 para nga makuanta mga kabataan ng foundation nila samtang nagadako sila amat-amat humok ang ila sini nga balatyagon nga matamat palapit sa mahal nga Ginoo hasta pagdako nila doon sa ilataran mga maayo ang ila sini nga foundation ti kundi
laka kasang may makita nga mga kabataan nga ato dito sa may balay dalayunan kay nagkasala, no? Yung mga minors, no? With naghimo sang naghimo sang paglapas sa ato sini nga kasuguan nga mga kabataan, mga ka-K5, no? Conflict with the law. And laka kita makakita sa mga bata, mga K5 nga ginakusar, no? Bangod sang paghimo sa katuntulan. Tawan nyo lang aton nga syudad Subong. Ang damo pa yung salawayon, mga minor de edad. Hala, hinabuyanay, bato, gali nagsanay sa tiyon sa kaagahon. May mga binunanay na yan, may mga dala nga mga patalom. Di ko may kadlok nila sa Ginoo. Why ni dala nga patalom, hindi magdalala ni sa mga kutsilyo. Ano mo kutsilyo, sagi ka mo sukbit na kay bata ka pa. Minor de edad ka, hindi ba? Unang foundation sa ila sini nga pagpangabuhi alin sa gamay, may ara nga kahadlok sa mahal nga Ginoo. Laban-laban way tani sa nga mo ni matabo, hindi ba? Nami siguro mo na imuon tayo, no? Mga kwanta, ano sa inyo, abe, no? Na pabor bala kamo nga sa eskwelahan naton, labi na sa primary, no? Sa elementary, himuon nga mandatory nga dapat mag-Bible study kita. Kaya ang college naton Subong hindi blado ginhimo nga mandatory ang inang ano pa daw siniganyo inang kadete bala mga ka-K5, no? So sa ato sa elementary Bible study. Para tanan siguro mga mabuot ang mga kabataan ta ko magdaralagko sila kag magsaylo sila sa college o kon sa high school. Oh, mga ka-K5. Abi istoryan tara karon di sa ato sila nga pagpangaragad sa K5 Night Watch. Ang mga balita ang inabatan ng Buydugman nga ginadulong na sa inyo sa Kalwan sang Klinika Disri Bio, the antiviral, antibacterial specialist. Mga ka-K5 sa ato magkauturan dira, no? Daw halo Subong daw kaigo sang dinggi na. Bati sa ato sila mga tagpalamati da. Basi ko ng mga kabataan nyo may mga dinggi na or para malikawan ato ng dinggi. Mga ka-K5, ari ang solusyon sa inyong problema. Antiviral, antibacterial specialist, Klinika D3 Bio. Mga ka-K5, the superfood supplement na ginhimo gikan sa cold press extra virgin coconut oil kag vitamin D3 nga pareho may maayo nga mga natural antimicrobial properties. Mga ka-K5, kontra sa mga virus katulad sang dengue, COVID-19 kag iban pagin nga mga virus or mga viruses, mga ka-K5. Ang medium chain triglycerides nga halin sa cold press extra virgin coconut oil na parte sa D3 Bio ginahimo sang lawas naton into monoglyceride. Isa na diri ginatawag naton nga monolaurin. Ang monolaurin, mga ka-K5, nga halin sa D3 Bio gina-consider ini nga isa sa pinaka-epektibo kag pinakakusog nga natural microbial sa aton nga palibot, mga ka-K5, no? So, ginapanami sang D3 Bio pinaagi sa medium chain triglycerides nga ang absorption, mga ka-K5, sang vitamin K sa aton nga lawas. Tibalaan nyo naman ako ng vitamin K, hindi ba? Ang vitamin K, mga ka-K5, isa ini ka fat-soluble vitamin nga nagapugong sa sobrang nga bleeding o kung pagdugo sa ato sini nga lawas kung kita ang ginadingge. Pinapanami man sa D3 Bio ang absorption sang mineral nga calcium nga nagabulig sa proseso nga platelet aggregation nga nagabulig man agod nga malikaw ang lawas naton sa bleeding kung ikaw na-impektar na sang dengue. So munang imuon naton kag mga reminders ini sa inyo tanan-tanan tinluan og saran para hindi pagbalayan sang lamok nga nagadala sang dengue virus. Likawan nga mag-stock sang tubig nga wala sang taklob nga may posibilidad amo ini ang pagaitlugan sa mga lamok nga magatuga naman kag magadala naman sang dengue virus. Kag pinaka-importante tanan, mag-inom kita sang D3 Bio, the superfood supplement para layo kita sa dengue. Kung gusto mo nga mag-ayo, mag-Klinika D3 Bio. Ang aton nga oras, alas 11:02. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa
Mga ka-K5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong naghahatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo. Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalap ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampiyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin inisyal, pumato siya, no? Siyang nagpakilala ang pulisya ng isa sa ka-pulis. Naginalantaw, pagpangimon ang motibo sang krimen. Mahigit 10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampiyon na serbisyo. Okay, ito. Tama ako na eh. Hindi ako ka... Ano? Wala ba? Tabos ako na. Luha ko. Sabi mo naman basko. Ngayon na kadaan ako na. Sadya ko nga kabato na ako na. Daw, happy birthday. Sana malala ako na Pasko. Diin man kami dalon sa amon pagpanlakaton, ang amon tagipusoon sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo, magapadayon. Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon. Din tayo sa pagbibigay ng sorpresa sa mga kasintahan sa ating Valentine's Day Special. Ari na subong diri sa studio ang aton na lucky couple sa aton nga Valentine's Special K5 Feb Ibig. Upod naton diri subong si Ma'am Alexa and si Sir Jude. Good afternoon. May ara kita dira sang flower bouquet. May ara man kita dira sang gift from Clinica di Alternativo Medicina and Wellness Center. After sina syempre of course ang aton nga prize tumataginting na 5,000 pesos. Noong Marso, inilunsad natin ang kauna-unahang bloodletting activity kung saan mahigit sa 500 na blood donors mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at ating mga tagahanga ang nakilahok sa kampiyon na dugo para sa kapwa ko, kasama ang Philippine Red Cross Iloilo. Kampiyon sa serbisyo, dugo para sa kapwa ko. Halin sa aton pagulokdanay bilang inyo kabandera, subong nangin ka K5, salamat gid nga madamo. Sa inyo ginpabaskog, kagin painit nga pagsuporta, kag pagsali. Nagbago man sa pandinig ng mga Ilonggo, pero ang serbisyong may tatak puso ay nananatiling gabay ng himpilang nagbibigay saya at pag-asa. Binuksan din natin ang pagpapakitang gilas ng talento ng mga kabataang Ilonggo pagdating sa sayawan sa K5 Dance Showdown Competition 2024. Noong Mother's Day, isang nanay naman ang ating pinasaya dahil sa ating handog na regalo para sa Mother's Day Special. Anong mambal mo sa K5 News FM Iloilo? Salamat yun sa inyong tanan. Happy Mother's Day. Yeah. Wow.
Nagapamatuod lang ini nga bisan sa 3 palang katuig nga pagpangalagad sang kampyon nga istasyon. Nagbunga ini sang kampyon nga pagpalangga sa inyo mga tagipusoon. Ang karangalang ito ay alay namin sa inyo, mga kabandera namin noon, ka-K5 na namin ngayon. Halin sa gamay ko, gusto ko gid magkanto ko sa Disneyland. And because of Doc, nalabot ako ng Mahigit 500 na tao mula sa iba't ibang barangay din ang nabigyan natin ng tulong at saya mula sa birthday special ng ating CEO na si Doc Ramil Uy nitong Mayo at noong nakaraang taon. Nagbigay din tayo ng saya at tuwa sa ating mga toda sa ating programang ka-K5 Kaligawan sa Karsada. Ang kampiyon ng istasyon, K5 News FM! Mula sa simpleng tagapanginig ng ating mga balita at programa, sila ang nagsilbing katuwang natin sa paghagilap ng mga balita at pagbibigay ng tulong sa ating mga kababayan. Sila ang ating mga taxi patrollers, WVTC patrollers, K5 News FM Fans Club International, at K5 Solid supporters. Ano man nga pagtilaw kung pagpanghangkat ang aton ginagyan, wala siya makatublag sa pangalan nga madugay na naton nga gintukod. Daw kasubong sang isa ka ayahay nga nagatindog sa butlak sang adlaw tungod ang aton prinsipyo, dedikasyon, kag integridad ang magapabilin pila man katuig ang magaligad bilang inyo matudtuod nga ka K5. We will be keeping the fire burning through the years. Dahil dito, hindi mapagkaila na sa lahat pa rin ng FM stations sa Iloilo, tayo ang nangunguna sa ating social media pages. Noong nakaraang taon, sa isinagawang survey ng Kantar Media, mula sa pang-4 na pwesto, nasungkit natin ang pangalawang pwesto sa most listened FM radio stations in Iloilo City. Sa ating isinasagawang in-house survey, tayo din ang mas pinapakinggan na himpilan pagdating sa FM band. Asahan ninyo ang aming mas pinainit na serbisyo publiko dahil isang malaking karangalan na kayo ang aming pagsilbihan, mga ka-K5. Ang ginpangluthang mga ka-K5 sa aton sila mga kulturan. Otsoy! Hindi ka na maganda sa Lodya! Aton na yung teritoryo mo! Aton teritoryo, gawon nyo! Ay, yapang bunyak, man kasi kapang kasal man siya ngaway sa authority. Nagbabagang pagbabalita, lumiliyab na pagsusumikap at umaapoy na pagbibigay ng tunay at tapat na serbisyo publiko. Mula noon hanggang ngayon, maraming salamat, mga ka-K5. Para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko, kagalingawan sa Iloilo. Pantera noon, K5 News FM na ngayon, keeping the fire burning through the years. Gid nga salamat Barangay San Pedro Haro sa inyo mainit nga pagbaton kag pagkinasadya kaupod ang inyong mga ka-K5. Kadungan sang ila pagselebrar sang ila kapistahan, nagpaula naman ang 88.7 K5 News FM Iloilo sang kalingawan kag papremyo sa KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Okay.
Bisan inon mo na away pa nakakamahaw sa agad yung magkapto si Putsan. At siyempre ni Araman Sam, may isip! Sigot na! Tapor, one, gabi ka mga tulog ka naman ako ha? Hindi ka naman tulog ka naman ako na. 1, 2, 3, go! Ismail Balis na konta. Ilugo mo. Go. Ilugo mo. Saan ang last mo na lugo? Gabi. Wow, gabi. Ilugo mo. Ilugo mo. Ilugo mo. Ilugo mo. FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch, June Alojado, Kapulot. K5 Night Watch. Pabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalaga ng aton nga oras karon. Nakarabot kita sa 16 minutos na ang nakaligad sa alas 11. Sa sining nga mga tiniyon, i-check na nato ang mga detalye na sa mga balita na tipon sa aton nga patrol. Una-una naton karon ang mga detalye na sa mga balita na tipon sa patrol with ka-K5 Jenny Kauyuna. Nagikan sa aton nga patrol. K5 Jenny sa kampiyon nga report. Standby! K5 News FM, kampiyon report. K5 June dito sa ina sa may Banuasan Pavia K5 June sa barangay ni ang Pandak Pavia K5 June 26 ka mga individual K5 June ang nadakpan sa aton nga Pavia Municipal Police Station sa ginkasaninang operasyon ni K5 June nga nagahiwat sang pauwak ni Black K5 June or illegal nga cockfighting. Based aton nga information ni K5 June sa interview naton kay Sir Mel Manguera ang District Chief sang Pavia MPS K5 June nga kapila sila ka makabeses baton sang report gikan sa mga concerned citizen ni K5 June nga kada weekend may ginapatigayon nga pauwak sa may barangay Pandak Pavia. Rason kay na K5 June pasado alas 11 sang aga nagkandak sila sang operasyon sa dito K5 June nadakpan gid ang 26 ka mga individual. Based aton nga pagpamangkot nila K5 June nga aning mga 26 individual ng K5 June gikan pas nagkalain-lain nga banwa sa syudad sa probinsya ng Iloilo nga nagpadulong sa Pandak Pavia. May ito sila nga dakpan nagikan sa banwa sang Oton, may banwa sa Laganes kag madamo pa sa K5 June. Na-recover sa scene sa K5 June ang 9,100 nga pot money o kung ang pusta nila K5 June ang cockfighting ring ang sila ka mga relo kag mga K5 June nga ginabulang ni pala amuna. So karon K5 June ining mga 26 individual ang nasa karon sa
Pavia Municipal Police Station, pero sila ka K5 June, good nga pasakaan man sila kaigong akaso sa pagbaylar sa Gambling Code of the Philippines. On the other hand, naman kay K5 June, no, sa Bagulanggid nagtakop na Parao Regatta Festival 2025, gin-confirm kay K5 June ni Mayor Jerry Petranias na by 2026 aliwan fiesta instead of Ginagyang Festival K5 June Parao Regatta Festival o kung ining sinamba sa regatta ang mag-represent ng Iloilo City sa Aliwan Fiesta 2026. So balik kay K5 June, wala na ang ginagyang Parao Regatta Festival naman. Bangon na nga itong ginagyang festival ang focus naman sa international invites and competition sa K5 June. Sa pagkabalo natin, ang ginagyang festival may mga pila na mga international invites. So according sa Iloilo Festival Foundation Incorporated, nga it's time naman sa K5 June may highlight ang iban nga mga festival diri sa Iloilo, especially ni ang Parao Regatta o kung instance namba sa regatta ka K5 June. So, naumato ka K5 June no, nga by 2026, lain na nga festival naman ka K5 June ang ma-represent sa Iloilo sa Aliwan Fiesta 2026. And this year, 2025 sa K5 June, gin-postpone ang Aliwan Fiesta bangod man sa K5 June sa pila ka mga conflict of schedule. Specifically ka K5 June, this upcoming midterm election 2025, rason nga wala na isang Aliwan Fiesta subong nga tuig K5 June. Okay. Sige ka K5 June, amo na mga balita nga nakuha natin sa patrol, kaupod ka K5 Jason Talaro. Yun naman nga balita ang nyo sa inyo sa DTX Mix, nakakapit ka na naka-detox sa pangin ka K5, may espeha umalay nga palang agid ang banwas sang pototan. Yun naman sa K5, dyan ikauhin sa kampiyon na balita sa servisyo publiko. Ang kalingawan sa Iloilo, K5 News. K5 News FM, Kampiyon Report. Kanabatian mga ka-K5 ang detalye sa mga balita nagikan sa ato sining patrol with ka-K5 Jenny Kauyunan. Nakadala sa aton nga oras 21 minutos na ang nakaligad sa alas 11. This time sa iluhan naton ang dugang mga detalye sa mga balita. Upo na kita sa iban paginaton nga mga reporters with ka-K5 Kim Kaluyo, no? Ini may kang tanan mga ka-K5 sa ining report kag informasyon nga sa diin ang pamilya sang lalaki blato nga ginpahayag na hulog kuno sa seawall kag narumos patay sa may banwas ang uton. Kumbinsido sini mga ka-K5 ang ining miyembro sang pamilya nga may ara ini sang foul play, no? Yari ang aran na si K5 Kim, K5 Andre. Ulato nato ng signal K5 Kim Kaluyo sa mga detalye sa sining mga balita mga K5. Basahon ta na mga pila ka mga mensahe kag comment nagikan sa ato sining mga kauturan, no, sa ato sining pamangkot, no, nga kun bala inang kuan kamo, pabor kamo nga inang himuon tagaro nga subject, no, butang ta dugang nga subject sa mga kabataan labi na sa elementary ang Bible study para para mga ka-K5 nga nablang pagpundar sa nga ila sini nga pagdako mga ka-K5 kag hatag sila sang kinaalam dala ang pundasyon sa kilala sang matutuod nga Ginoo, pagkilala kay Ginoong Hesus, kaglabi kaglabaw sa tanan ang pagkahadlok sa ato sini nga mahal nga Ginoo. Daw amo ning kulang subong sa mga kabataan mga ka-K5. May harap mga daan nga mga ginikanan nga way mga simba. May harap man nga mga ginikanan mga ka-K5 nga pakulahaw man ang ila sini nga pagkilala sa mahal nga Ginoo. So amo na rason kag amo na resulta mga ka-K5. Instead nga mag-upod sa maayong kag magsunod sa maayong landas o kung agi sa inang matarong dalan mga ka-K5 dito gidya sa masiot. Hindi ba? Sa kay Nico Condes Greda, good evening sila sir sa taga Santo Niño Norte sa Arevalo, Iloilo City. Sa kay Arlene Celeste, shout out idol from okay sa Wilcon Guardian, si
Okay, nabasa ko na. Si kay Jonel Espanola, Idol John, pakigreet man sa asawa ko nga si Sir Rosie Espanola, kag Reynel Jan Espanola, nga nagapamati gid, subong. Thanks gid. Sa kay Inilin Villamor, good evening Idol John, shout out sa mga K5 idol. Okay. Hodlo Montana, spukining dollar ka gid Sir John. Gato practice ta. Hinahikayang gidanta ka iba hindi ta kuno balo mag-English. Sa kay Christian Gardose may gabi man. Niya sakit na ang ikog pagi Sir John. Ambal ni Hodlo Montana mo gani. Sila ni Christian Gardose, sila niya dapat ibalik ang GMRC sa mga eskwelahan. GMRC, kuha na siya. Dala naman lang na sa mga values education, hindi ba? May harap makita nga values education sa high school, hindi ba? So, GMRC, hapos malanay katama. Ang problema, kung may GMRC ka, pagkatapos ang GMRC mo, ka K5, no? May san may GMRC ka, pero way ka siyang kahadlok sa Ginoo, daway man tupa, gyapon. Sa kay Chirian Miha, sila nga, Idol John, mayang gabi. Mayang gabi man, sa kay Chirihan Miha, da, sang inang RMC Pharmacy sa may barangay Tagbak sa distrito sang Haro. Christian Gardosi, sila nga year 1970s, ginatudlo sa amon ang Biblia, may exam pa na kami. Gani. Si Cherry Ann Miha, tumpak ML Israel na munang ginambal ko sa inyo. Di hamak nga mas kilala pa nila kadaw himon la Ginoo yang mga karakter sa ML. Hindi asay Ginoong Isus K5 sa mga kabataan subong. Arman Guay, sila nga MCGI ang nagatudlo na sa mga school subong Sir John. At sa ila lang niya sa ila lang yung school, sa mga public school yung mga K5 sa mga elementary ng mga public school, daway na iya. Sa ila siguro yung kwaning ano gani na, sa ila sining eskwelahan, sa ilang kwanda no, sa ilang simbahan, ginatudlo nila sa mga kabataan nga ara daya sila. Ina iya mga mayo na no. Pero sa mga public schools, labi na gid mga elementary, may tudlo pa lang amo na kay daway gid no. Sila ni Kasingado, sila niya tandaan ko sang third year kami sa City High, si Ma'am Hanay amon nga teacher, ang iya nga motto ano ni, shun from evil. Kita mo gilang na. Tango na nga tiyempo, amo na mga K5 no. So ang Biblia wala sang relihiyon, correct no? Amo na gani nga ang aton itudlo sa mga kabataan naton dapat ibutang sa subject diwat sa elementary ang Bible study. Kay ang Biblia waay man niya sang relihiyon. Tanan-tanan nga mga relihiyon nagagamit sang Biblia. Kag ang Biblia depende sa interpretasyon sang tagsa ka relihiyon, di ba? Dra ba isay ang mga relihiyon bangod sa interpretasyon sang Biblia, pero ang Biblia isa lang. Galing depende sa imo nga interpretasyon. Amo na kun nga na wala kung kaysa wala ginsindihanay ang mga tadsa ka mga relihiyon kay tungod sa interpretasyon nila sang Biblia, pero ang Biblia ya isa lang. So muna siya dapat itudlo sa mga kabataan. Pero check na nato ang mga detalye na sa mga balita nagikan sa kay K5 Kim Kaluyo. Ini may kangtanan sa sining pagpati sa mga pamilya o sa mga membro sa pamilya sang lalaki nga nalumos blato na hulog sa siwol dira sa may banwa sang Uton nga napatay gid mga K5 pagpati sa pamilya, may foul play nga natabo. Mga detalye sa mga balita upod kita kay K5 Kim Kaluyo. K5 Kim sa report, standby. K5 News FM Kampiyon Report. Kumbinsido ang pamilya kaki 5 June ni Marcelino Toderejos Sr. 59 anyos no nga nasa puan patay kung madumduman dara sa may kilid sang baybay nga sakop sang Barangay Poblacion East Oton Iloilo sang February 17 kaki 5 June nga mayara sang foul play nga natabo kay accordingly debla una nga gin report allegedly nahulog lang gid ni siya sa seawall kag nalumos patay kay 5 June pero according isang kwano
K5 Kim, amo rin isa ang inang makita sa Facebook nga mahiling magsaot, no? Viral na siya actually sa post ng iya bata. Do over 14 to 15 million views ng iyang video nga nagasaot-saot kay K5 John. Gani, sa nga arang pagkapatayan na. Sang mahilig sa saot-saot pagkatapos ini siya nahulog da kuno sa seawall nga mo ang kabangdanan ini siya nalumos kay napatay amo ng informasyon pero ang mga pamilya nagapati nga may foul play. Yes, kay K5 John, it is because nga nagbahase sila sa resulta sang autopsy kay 5 John. Kagin pa autopsy ni nila right after 2 days no after sang masapuan yung lawas sang biktima kay Doc Owen Libakin kay 5 John. Amo ni ang nag-check no nag-examine sang lawas ni Sir Marcelino kay 5 John. Sa aton sining ma-interview si Mary Jean Toderejos ang 20 anyos nga agot nga bata sang sining biktima kay 5 John. Pa-autopsy ining bangkay niya or lawas ni Marcelino kag nakitaan no nga madamo sang pilas kay 5 John sa iya sining lawas kun isa-isay naton diri ang kopya naton diri no sa autopsy report kay 5 John mayari diri nga nakabutang nga contusion sa likod sang iya sining dulunggan kay 5 John. It means nga mayara balasang pilas amo nga portion kay 5 John kag actually do tawag na kalabanan diri sa ulo nga part kay 5 John kag kun i-assess balasang doktor ang possibly basi gin lampusan sang mabugat or tawag na sang mabaskog bala nga bagay ang iya sining ulo kay 5 John kay nakitaan man naton diri sa Laragway nga halin man mismo sa iya bata ngang iya sining dulunggan diri sa likod dumay buho nga kay 5 John ti kung makitaan tabi dira ang area nubo lang kay 5 John mo mga ambot kun may wala gani isa guro ka floor gid kay 5 John ang kataason niya ang sanang seawall no kun madagdag ikaw so possibly hindi may bagras kagid kay 5 John pero ang assessment sang ila nga mga kabataan ang lawas sang iya tatay wala gid sang bagras bala no bisan diin sa iya nga parte nga lawas ti kung mahulog kay 5 John tendency is maligid-ligid ka. Yes. Tapos magasgasan gid ang imo nga lawas kay 5 John kag ang sa resulta sang autopsy result o kon sang autopsy ni Doc Owen Libakin nga wala sang tubig sa iya sini nga tiyan sa iya nga kurason kag sa iya baga nga supposedly amo nang senyales nga napatay siya tungod sa pagkalumos kay 5 John. So botsilingon nga pagkahulog niya pa lang sa tubig patay na siya. Patay na sang daan. Kaya mo nang tendency kay 5 John kung patay ka na hindi ka na bala kasulod gilang tubig sa imo sini nga lawas kay 5 John. Siyempre kung patay ka na hindi ka kaginhawa. So botsilingon kung why ka nagaginhawa ti hindi ka penetrate ang tubig sa imong lawas no. Lain niya kung butang tabi lipong lang siya no. Butang tabi nalipong siya tapos nahulog siya sa seawall. Bisan wala ka sang pangalibutan. Basta nga mahulog ka sa tubig, may paginawa ka. Makaginawa ka pa sina. So kung makaginhawa ka, siyempre, may masulod nga tubig sa lawas mo. Ang isang maigo, dira ang imong baga. Yes, kay 5 John. Pero klaro, wala tubig according diri kay Dr. Owen Libakin kilala gid ni nga naga-autopsy sa mga expert gid ni si Doc Libakin kay 5 John. Medical legal officer na siya. O kag according pagkadigani sa bata kay 5 John sang una pa lang nga nakitaan diri ni Doc Libakin no nagambal na nga daan si Doc Libakin may foul play gid nimo. Amo gid niyang iya sini nga first impression sang nakitaan ang lawas sang sining tigulang kay 5 John no. Kag according man diri sa bata ang pating ilong sang iya nga tatay nagtiko man based sa assessment nila sa itsura sang iya nga amay kay 5 John kag kalabanan diri gid sa likod sang dulunggan ang iya sining tawag na mga pilas kag ang dako gid nga pala mangkutanon sa ila nga agad abi kung madagdag siya da may buho gid nga dako sa iya sini likod dulunggan o kun sa ulo kay 5 John. Kag actually may blood clot sa iya sining utok kay 5 John kag check man ni Doc Libakin may yara balasang ginatawag bala nga pressure no kay 5 John sa iya sining ulo nagagwa diri nga ang iya sining cause of death is injuries sa ulo kag ang malala no nga mga kapilasan sa iya sining ulo kay 5 John or ginatawag nila ding multiple traumatic injuries sa ulo kay 5 John. Okay.
Bali ang senaryo diri asang February 17 kaki 5 June amo ni nakita ng lawas ni sang biktima mo ni Marcelino. Bali sang February 16 sang hapon no naglisensya na nihilig ni Shabi mag lagaw-lagaw dira sa ila area kaki 5 June kay maamiguhon gid ni siya bisan sinola ni kuno abya niya sa dira kuno sa bilog ganing uton kaki 5 June damo na nakakilala gid na sa iya. Ang ginatawag na sa iya si Lord Patawad ni ayo kaki 5 June. Okay sang una abi may makanta sang Lord Patawad may mambal sang Lord ginasugpo na niya sang patawad sa sanangin bansag na bala sa iya kaki 5 June kag gaano ni siyang trabaho yan ni is tawag na is nagapangkot-kot bala sang mga bubon bala kaki 5 June nagapangontrata bali ang natabo ni sang February 16 ti ang routine niya ni is magsulo shot makibagay ito sa iya nga mga kasimaryo tinakitaan last ni siya nakitaan sa mga last 10 alas 11 kag halubilo bala no nagasulo shot dira sa ila sa nga alas 10 alas 11 sa gabi gabi na sa gabi na kaki 5 June kag actually may nakakita sa iya nga nagahulog-higda na dira sa may seawall area kaki 5 June mga around alas 12 sang kaagahon na no pero according diri sa ila tuman ni bala siya kahubog during that time amo man ang according man sa may police no kaki 5 June sa amo to nga mga tinion pero ang dako man nga pala mong kutanon sa mga kabataan ni kay tawag na may mga tinulo sang dugo may mga napicturan sila nga tinulo sang dugo malapit sa area kung sa diin siya nagahigda kaki 5 June ti alangan man ang antes pa lang siya tawag na or nadagdag na to siya kaki 5 June nagsaka pa to siya kag nadagdag liwat kaki 5 June nga amo na nga may mga dugo sang tao kaki 5 June dira sa may area kag sa ginpakita nila nga litrato sa aton nga mga tinulo sang dugo kaki 5 June may ara nga kita mo nang 2-3 ka kamot mo kaki 5 June nga no nagpanghawid bala sa seawall kaki 5 June dira nakitaan sa mga kabataan niya kag sa mga himata man nila sa naga-assess sila dira sa may area pero ari bala pamatian naton no si Miss Mary Jane Toderejos ang bata sang sining biktima which is very close gini sa iya nga tatay's girl gini siya kaki 5 June no kag indi yagid mabaton ang natabo sa iya nga amay. Mga kaki 5 upod naton subong no si Ma'am Mary Jane Toderejos ang agot nga bata ni Sir Marcelino Toderejos Senior no nga nasapwan last time nga allegedly nahulog sa seawall. Ma'am, anong latest update dari sa inyo sining tatay no? By the way, condolences sa pagkapatay sa imong amay. Under investigation niya po, ma'am. Pero may gin-post ikaw sa social media nga allegedly ginapatihan ninyo nga may nag-tripping or may somehow may foul play na natabo sa tatay mo. Yes, ma'am. Paano mo nahampal? Kayo ang base sa iyang autopsy result, ma'am. Anong resulta? Ang positive na may foul play. Anong mga nakitaan sa iyang lawas nga nagahambal abi nga may foul play? May pila siya din nga nga nagwagid ang unod tapos ang sa utok niya nga nagklag. May buho. So ano nga balsang doktor? Possibly ginlampusan or anong mga senaryo? Oo, posible ginlampusan siya. Bali diri sa likod sang dulunggan sa left dead. Oo, may siya, may buka. Buho, tapos may buho, tapos may nag-crack sa sulod. Nag-crack sa sulod, tapos may blood clot pa siya. Oo. Sa inyo ma'am pagpati, tawag na, may mga probably nag-tripping gid man sa iya? May mga ginasuspetsahan naman kamo? Yes, ma'am. Anong senaryo nga ginapananaw ninyo sa natabo kay tatay? Feel ko sa kwarta. Ano ma'am, during that time may kwarta siya? Wala kami kabalo, ma'am. May kwarta siya. Kung hambal dito daw, may kwarta daw siya mga sobra daw 5K. Sino nagambal? Ang dito, ayun. Lapit sa ginimnan niya. Sa time nga wala siya nakita. Atong nakasaot-saot pa siya sa video. Oo. Tapos anong ipakita yung kwarta? Maamot daw siya. Kaso hambal sang ginimnan niya dito. Hindi na daw kadamot sila yung ilimnon. So, ito. Tapos, during that time, ma'am, nga ma-attempt pa siya nga maamot ani, naglakat na siya dayon? Amo lang wala kami kabalo mo.
Ano. Anong mostly nga routine gini tatay mo ano ganyan siya kasaboy-saboy gini siya? Ang routine ni tatay nga nasanay naman kami is kung gabi balaga kumakainom siya. Kaga pa na siya galagaw. O di na siya gainom. Maski diin lang ma'am kung mga kilala yaman kag mga kung diin ba lang mga kasadyahan ma'am dira siya may example may mga banda. Birthday. Oo mga banda ma'am especially ni na katuan niya. Mga banda. Tapos nakita mo siya na gasat-saot, sinagaan, ginasaot na siya ginagaan sa mga kalalaya, duhulan na siya mga 500. Kasi katulog na siya sa kilid. Pero wala na siya kagi, abing na nahulog. Wala ma'am, wala gina siya kagi, ma'am, koon nga ginkipingan siya nga, even sa mga layo-layo nga lugar ma'am. Oo. Gakatulugan na siya sa kilid, tapos mga kagahon na mapuli naman na siya. Wala na siya kontrata tayo mo? Wala ma'am. Wala mo siya kagi may nakabayis before siya masapuan? Wala ma'am. So, anong ginatanaw nyo during motibo? Gintripingan. Gintripingan tungod sa uyat nga kwarta? Amo lang nang di pa kami kapating ng kwarta. Giman siya. Amo lang na mga bagay kung amo lang na kandidad. Nga patyan, di lang ng tatay. Oo, pero tawag na ang pagkasapo kay tatay niyo sa bulsaya, wala siyang kwarta na wala siya nang check naman, wala siya kwarta. So, it means, kung may nakitaan to nga kwarta, to ang mga ginpakitaan niya, nga mga nag-inom-inom, so probably basi may nagkuha. So, anong ginpatihan niyo? May naglampos sa iya? Ginpulihan siya? Ginpulihan siya, ma'am. Kaya kung siya malang isa, si tatay, Brian ay persado siya eh. Pagsik man siya? Pagsik siya, ma'am. Ubra kami, ariya kami sang tubog, ubra kami bubon. Kung siya lang 1-in-1 lang kaya, pero kung mga like 3 or 5 guro, hindi na ko. So, ang ginatanaw nyo, basi may 3 or more than pakataong nagpuli sa iya. May mga CCTV mo or may mga witnesses ka mo nga makatumod, abi? Ang subong ang mabidlayani kami, ma'am, sa kaso ni tatay kay siyempre ang iban, hadlok bala. Hadlok magtindog witness. Subong wala kami kasigurado kung may mga CCTV dahil siyempre bago pa lang ang daikbal. Wala pa gid mayo na set up kaya wala man mag-expect nga mo ng matabo. Ang inyong ginasuspektahan, ma'am, ng mga tao, may ara na ka mga suspect, no? Na ginasundan. Anong kilala ni tatay mo personal? Personal? Lao kabalo kung kilala. Pero kamuya kilala niyo personal? Hindi. Ano doon mga bago, mga itsura lang man sa inyo? Oo. Ang dira galing di kami kilala, wala ang kami nagalagaw. Ang ginasuspektahan niyo sa amo tunga times na nasapuan ng tatay niyo, harap pa sila? Sa dira nga lugar? Oo. Wala kang nagalo. Tigil sa ako kami man sa ni tatay man. Parik-parik man sa iya, topsy bala. Una, nagpagwa ka mo, ma'am, sang statement, kid ma'am, pati ka mo nga wala sang foul play. Wala, ma'am, kaya imposible, ma'am, kaya ginubo man lang ang dike, tapos hindi man siya free fall. Tapos kung malumos man si tatay, ma'am. Yes, kay 5 John, no? Pero subong bala pamatian naton ang may additional pagid nga nangin emotional gid ni si Mary Jane kay 5 John. Ang isa pagid diri ka video ti amo nang scenario nga ginatanaw nila kay 5 John nga basi balagin tripingan siya tungod nga may uyat man siya nga kwarta nga wala nila na makita kay 5 John kay may nakakita ako no nga may ginauyatan ni siya sang 5,000 pesos nga libuhon kay 5 John mo. Pero sa bulsaya sang ginalsa na ning lawas halin sa baybay kay 5 John wala na sang nakita kag pati gani kalo yadra sa may area kay actually kalmado lang man kadong tubig sa baybay kay 5 John wala man dra sa may area so ginatad-aw nila basi bala ang kalo gintago or ginsunog kay 5 John sang konsido man ang naghimo gid man kun mayara gid man kay 5 John nari bala no ang emotional nga panaysayon man dugang no ni Mary Jean regarding diri sa pagkasapo patay sa lawas ng iya tatay. Nga muna, giginom radyo ko tatay. Ano git na nakatakwa sa salayang hamon na on nila. Anong panawagan mo sa ila, ma'am? Kung balaan nila nga sila mga brako tatay, tani. Biligan mo nila nga magaan si tatay ng ustisya, ma'am.
nga makonsensya man sila. Kung makonsensya man sila sa ginimo nila nga may pamilya nga sa kanudulaan sa ngamay nga babisan kag sinadyaon. Wala gid mga reklamo mga ngamay namon nga mainit nga ulan. Nga masakit. Isa una may sakit si tatay nga nervous ma'am. Malaya ma'am ginahinda ma'am. Para lang mapatapos kasi kuila. Even gamba siya nanloko magtumang sa mga tao. Napilit yung kagulingon niya mag-ubra. Gababad sa initan, ma'am, para lang pa-eskwila ako ka mapangaon kami. Kung ari si tatay mo, ma'am, kung ari siya sa palibot, abi nung gapamati, anong gusto mo hambalin? Tay, buligi kami nga pasulbarang kaso mo. Pag hindi ko batulugang, mag-ubrasi mo ni. Di pagpa tulugang, pakonsensya ang mag-ubrasi mo. Mga tao nga mag-ubrasi mo na. Ano naman mamang panawagan mo, ma'am, sa mga pulis na nag-investigate sa kaso tatay mo? Ano lang, buligyan ng tanan nga sulbar lang ang kaso ng tatay kung mag-anesthesia ang kamatayan. So, Kaki 5 John, nabatian nato no, si Miss Mary Jane Toderejos, Kaki 5 John, ang bata, yung agot Kaki 5 John. Amo ning usually maupod ya, kung ano bala siya pagkapangontrata sang bubon, kaupod-upod maning bata ya Kaki 5 John mo. Amo ning gadaw sa iya kung kaisa sa mga simento, sa mga ginariya-riya na dada Kaki 5 John na. So, amo na subong kumbinsido gid sila nga mayara sang foul play tungod sa resulta sa autopsy Kaki 5 John nga makitaan nga wala sang tubig. It means nga wala siya nalumos Kaki 5 John, wala sang tubig bala sa sulod sang ilawas. So probably ginatanaw na nila basi balagin lampusan siya kagin patay siya before siya dara ihaboy sa may baybay Kaki 5 John dara sa may area. So anong pinaka una karon ng pinaka latest nga investigation sa aton nga mga pulis kay manti nagapati ang pamilya nga may foul play nga natabo, no, may posibilidad ginlampusan siya kag hasta mapatay, no, kag pagkapataya ginhulog dira sa sa sibol. Daw mo nang ginalantaw karon nga rason sa ato sini nga sa mga kabataan sa biktima, no, nga patay na sa nga daan kag ginhulog dira sa tubig. Yes, Kaki 5 John. So, nag-communicate man kita sa Oton Municipal Police Station kag according diri sa investigator on case nga posible man ang aligasyon sang sining tawag na sa sining mga kabataan, it is because nga supported man siya sang autopsy result Kaki 5 John by Dr. Owen Libakin. Pero ang nabudlayan nila subong, it is because nga ang mga witness o kon ang mga saksi nga ginapresent man sa ila or nagahatag sang information sa ila is puros lang bala istorya Kaki 5 John or circumstantial evidence Kaki 5 John na amo ni budlay ugaling kung wala ablas ang ginatawag nga eyewitness nga nakakita gid mismo sa nagpangamot Kaki 5 John mambalan to during that time may nagwa din nga amo ni nga mga tawo basi sila gid to kay timing do si Manong Marcelino lang to kag during that time amo lang to nga mga tawo nga nagwa sa amo na nga oras kag pagka after pila ka oras nakita nang lawas ang ni Manong Marcelino Kaki 5 John. So amo nang nabudlayan nila, it is because nga wala pa dara sang CCTV sa area Kaki 5 John kay ongoing pa darang construction sa seawall. Hindi pa ba siya fully established kag even dara mga pamalay wala man sa mga CCTV nga nakatutok dara sa may lugar. Mayara man siya tuod sang suga Kaki 5 John. Ugaring kung matagabi na gani kiraw na siya bala Kaki 5 John ang ilang solar lights dara sa may area. Pero according naman niya sa police, mayara sila man sang witness nga do isa ka SK official man sa isa ka banwa sa may isa ka barangay sa may banwa sang Uton nga nakatambay man or nakasaboy man mga alas 12 pasado. According sa ila nga nakitaan nila ang last nila pagkakita sa kay Manong Marcelino nagahigda Kaki 5 John nga do tuban gid bala ka hubog or intoxicated gid Kaki 5 John kag wala man kuno sila sang may nabatian abi no nga nagkomosyon o kung nagpalapit kay Manong Marcelino during that time Kaki 5 John. So probably ang palamangkutanon is
ano bala oras ginhimo gid man ang foul play in kaso may ara gid man ka K5 John kag kun ano gid man bala ang ginhimo sang mga probably sa mga nagpangamot in kaso may ara gid man sa mga tao sa likod sini ka K5 John. Okay. So amo na pero ang pamilya kumbinsido nga mayara sang foul play kag pangamuyo sila nga mahatagan ni sang kasanagan ang ining kaso ka K5 John kay dara sa may banwa sang uton very lively gid ni katama si Manong Marcelino kag bisan diin ni kuno siya magkadto bisan sa mga nalain-lain nga barangay kilala gid ni siya ka K5 John dara sa may banwa sang uton. Okay. So, amo na ma-update kay 5 June dara sa may area sang Oton regarding diri sa police report no sa pagkasapo sa patay sa sining lawas ni Marcelino Torrejos Sr. sa may poblasyon East. Sa liwat no inisi ka K5 Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Salamat kid mga ka-K5 na batian ng report kay informasyon nagikan kay ka-K5 Kim Kaluyo. Ato sining Chief of Reporters. Kang tanan sa sining pag-follow up sa kaso sang pagkasapo sining bangkay mga ka-K5 sang isa ka lalaking na ginapatihan kuno permiro nga nalumos sa may seawall. Nahulog sa seawall dire sa may banwa sang Uton. So, sa guli base sa autopsy result sang ato sining medico legal no doktor isa ka private medico legal mga K5 nga si Dr. Owen Libaki nagapakita diri nga wala sang nakita nga tubig sa iya sining nga lawas sa iya nga tiyan labi kag labaw sa tanan sang tubig sa iya nga baga which is ang iya sining nga tubig sa baga amo ning nagapakita nga naglumos sa iya nga baga para hindi sa makaginhawa mga K5 no kung nakainom siya sang tubig ay siyempre ginalumos siya mo no so dapat ang baga iya may tubig pero wala ini nakita mga K5 no so sa ato sini nga mga pinalangga nga mga tagparamati may kamo sa mga follow up sini kaya nga ang mga pamilya nagapangayo sa hustisya sa kamatayon sini sang biktima. Ang mga balita ngayon batian ang builogman nga ginadulong na sa inyo sa kalwan sang extend food supplement for men may makakaklabuwas ka nga nagabuli ini sa hatag sa dugang nga resistensya sa lawas ng tao. Ilabi sa mga kalalakinhan ato ni makauturan nga medyo kapoy ini sila mga ka-K5 ang may problema sa ila sining lawas. Labi na sa mga kalalakinhan nga medyo kapoy permi kag halos hago sa trabaho. Hindi na makatsansa pa nga makapalipay sila sining asawa. Yari mga K5 ang extend food supplement for men. Bakla nyo sa mga butika malapit sa inyong lugar. Makakalabuwas ka nagabulig sa ato sining lawas. Ay nagapanami isang sirkulasyon sa ato nago para nga nami ang ang blood circulation sa ato sining dugo mga K5. Subuman ang mga balita ng inubatan ng builog man nga ginadulong sa inyo sa kalwan sang DTX Coffee Mix. Nakakafe ka na, naka-detox ka pa. Yari ini siya nga mga ng ingrediente katulad abi sang chia seeds extract powder, ampalaya extract powder, kag sang sugar cane extract powder nga nagabulig naman ini mga K5 para sa pag-detox sa aton nga lawas. So nagaka-kafe ka na, naga-detox ka pa bagod sang sobra kag damo-damo nga antioxidant na ginaangkon mga K5 sang DTX Coffee Mix. So kung gusto nyo yung healthy nga coffee, mag-DTX Coffee Mix na kita. Ang aton nga oras 52 minutos na kaligad sa alas 11. Check na to ang mga balita dugang kay impormasyon nagikan sa kay K5 Alex Escalante. DPWH kag Iloilo Provincial Engineers Office nagsapol angon sa tukuron nga government center sa Banwa sang Santa Barbara. Yara mga detalye sa mga balita upod kita kay K5 Alex Escalante. K5 News FM. Kampiyon Report. Nagsapol ang Department of Public Works and Highways o DPWH kag ang Iloilo Provincial Engineering Office angon sa tukuron nga Iloilo Smart Green Government Center. Ang pagsinapol ang ginpangunahan ng DPWH Regional Director Sunny Boy Oropel, Provincial Administrator Raul Banyas kag
Provincial Engineering Office Head Engineer Romeo Andig agud nga mahitso na ang pinal nga plano kag maumpisahan na ang construction sa ni. Naibaluan nga ang Smart Center ang ipahamtang sa 6.3 hectare nga lot no dala sa may barangay Bolong Oeste kag Inangayan Santa Barbara kag mangin isa ka state-of-the-art facility nga may sustainable design kag smart technology. Madumduman nga ang nasambit nga proyekto ang ginpresenta ni Iloilo Governor Arthur Daffeser Jr. kay President Ferdinand Marcos Jr. sa ginpatingan nga Regional Development Council kon RDC meeting sang nagligad nga bulan sang nagpadulong sa Iloilo ang presidente. Ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sa DDX 500 food supplement ug makalikaw sa cancer, diabetes, hypertension, kag iban pa nga mga sakit kag ni K5 Ray Espeja Umalay nga palangga ang pototan. Ini si K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Sa ato sini nga pagpangalagad mga ka-K5 no. Mensahe nagikan sa ato pa nga mga followers no luyag naton nga panghatagan taw stisya ni pang shout out naton na si Jigger Siusan. Ngayong gabi nagalantaw live sa Barangay Bagumbayan Tigbawan kay Christian Garduce. Good evening Arman Bako Guay. Nga dapat may debate na siya sa Kongreso para mabalaan kung sino ang mga anti-Kristo. Teach a child, kung si Christine Garduce niya, teach a child in the way he should go when he's young, so when he grows old, he will not depart from it. Dapat yan naman na ganit sa tambata pa, no? Tudluan na sa mga maayo nga mga pamatasan. Galing ang problema, subong mga kabataan, subong gamay mo lang nga saway-saway, gamay mo lang nga saway, gamay mo lang nga akig, mga ka-K5, dayon la saka, tapos bawawangga, kag magbutang sa higot, liog, no? Mga buisit. Yan, gusto na pagwaon na karon nga daw. Why na kuno sila ginapalangga, sila ginikanan. Ay, susmatya ko. Arman Bako Guay niya, tanan nga mga pastor, dapat magdebate na para mabalaan ta kung sino ang tunay nga iglesia. Hindi na kinanglan magdebate araw-araw ka man timo. Nga soryahan ta diya para sa mga kabataan no? Di pwede debatihan kay nga ang debate nga ina mga ka-K5 boy sa may madaog da. Kay nga tanan-tanan gani nga relihiyon nagagamit sang isa lang ka Biblia. Isa lang nga Biblia naton kag wala relihiyon ang Biblia. Depende sa interpretasyon sang relihiyon. Di ba la? Muna ko nga may relihiyon bangod kay may kwan sila no nagabasa sang Biblia tapos gina-interpretar ang Biblia. So depende sa interpretasyon mo. Hindi pwede nga magdebate na diri mga ka-K5 party diri no. Ang ato na yang punto nga simple lang. Gapamangkot kita kung bala pabor ka mo nga ibalik o kon kinanglan nga ibutang sa curriculum, ibutang sa subject sang mga kabataan nga i-compulsory nga tudlo sa mga kabataan, itudlo sa mga kabataan kag babasahon i-compulsory nga dapat tun-an kag interpretahon kag basahon sang mga kabataan ng Biblia sa eskwelahan. The fear of the Lord is the source of wisdom, correct? Sakay Humitano Isuso Pimentel, number 1 ka-idol. Thank you. Arman Bako Guay, good evening. Inang kay Thor Gumugda Greg. Good evening, sir. Kapulot paborgid ko. Kay subong nga mga bata na balaan nila cellphone na lang. Sulod ka ulo nila. Kag paminsaron. Ibalik sa elementary. Biskan basic na lang pagtudlo sa ila sa mga kabataan o ramat-amat lang para makilala nila kag makakilala sila sa kay Jesus. Elementary hasta high school gid sila ni Christine Garduce, kay college gani may religion man pero optional. We need God in our lives, correct? Kay RJ De Los Santos, good evening Idol John. Kapulot 15 years ako nagserbisyo sa Diyos gugma
hasta subong PWDs gali ako idol. John Kapulot. Kapamati gid ako always sa K5 News FM 88.7. God bless. Okay. Sino pang white tadi? Si Rose Balido, garim ni Idol John. Mayo na abtan tapaka bago lang dihalin sa amon sa Infante si Kong Jam Jam. Ay, oo. Gali ka. Very good, no? Sa kay Ruby Di Villamusada, good evening. Sa kay Rose Balido, shout out sa kay ex-kagawad Rolando Tabura sa Infante. Happy birthday. Roberto Frondosa, mayong gabi man. Sa kay Wilbert Libuna, sila nga pabor ako. Mga bata, subong hindi na maakigan. Nakita nyo? Pariyo kami nga duwa gali isang obserbasyon. Kabataan, subong hindi pwede maakigan. Mayo, patong bata nga listener ko gid kada gabi. Mga ka-K5 nga nagpa-picture kagina to sa may barangay Muntinula. Siling ko may namangkot siya ang mga upo namon to sa grupo sang Team Sulong Gugma. Nga idol mo si John Kapulot tao sila kay pamati kuya si iya mo. Mayong gabi. Sila nga di nakabalo mag-ilis ka bayo nila mga bata subong ay tuon no. Iban guro iban hindi man God without man is still God, but man without God is nothing. Correct. Si Rose Balido, pabor gid ako kay 5 Idol John. Okay? So daros tanan do pabor gali o. Kinahanglan guro nga ibalik ta guro kwan. Ay muon nga mandatory, compulsory. Ngang natagsa ka mga eskwelahan labi na sa elementary. Dapat magbasa nakamo sang Biblia. Mga ka-K5 para nga matun-an nyo sang maayo sa ang pagpalangga kag pagtuo sa kay Ginoong Hesus. Ato sining mahal nga makaako mga ka-K5. Kung wala kamo sining sang pagtuo sa iya sang tuod nga pagtuo ng tutuod nga pagtuo lang nga inang lubos sa inyo tagipusoon ang pagpalangga sa mahal nga Ginoo. Ka-K5 ko hindi nyo ni mabaton siya kay hindi ninyo mahimo ini nagapabilin ina mga ka-K5 nga kamo nagabaton sa Ginoo kilala sa Ginoo pero salim papaw. O silingon hapaw katama bla. Kari mo kita chimpo diri sa ato sini nga pagpangalagad do. Kita buasa sa ato sini nga pagpangalagad sa K5 Night Watch sa gyapon. Sa ngala sa bilog nga pwersa sang K5 News FM Iloilo ako naman yung ka-K5 June Alojado Kapulot para sa kampiyon nga balita. Serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, number 1 na kita, K5 News FM.